Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network kinakadrawang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Nobyembre 7, tuig 2023. Sa gihapon, ini mo lang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Homer, kag karon sa aton sining Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now. 48 dias na lang kagapaskwa na. Sa mga nagapauna dalaguan nga mga headlines sa balita lokal, nanay sang nasapuan nga ginpangutod ang lawas. May panamangkutanon sa babae nga ulihin na upod sang iya sining bata. Sandig sa impormasyon ti may yara sang babae nga nakaangkas ining si Christopher Kamal Quinto, no? Nakuhaan sang damo sa nagakita, no? Sa may isa iya ka convenience store, no? Adlaw kung sa din ulihi siya nga nakitaan nga buhi ang utod sinisang biktima sa aton sinima kabombo gin saysay man ang koneksyon ni Christopher Kamal Quinto sa duha ka mga babaye. Ang Iloilo City Police Office ginkumpirmar na nga nasapuan nga bangkay nga wala sang ulo kag kamot iya ni Christopher Kamal Quinto. Samtang husisa sa nga Bombo News team sa may barangay Bulilao sa distrito sang Mandurriao kay as per information ining si alias Lablab nga ginanubya-nubya ni Tope, no? Ang nagapuyo, ang naga-istar sa banwa iya or sa barangay Bulilao sa distrito sang Mandurriao. O galing kay ti hindi mapatod diri banwa kung sino ining Lablab nga ginanamin sang pamilya. Kay ti hayo lang gid mo alias lang wa isang kumplito nga pangalan. Sa pihak nga bahin na banwa sa mga nagapauna dalakuan sa gyapon nga balita lokal, mga punong barangay nga magpa-drug test mas mahapos nga makapalapit sa kay Mayor Jerry Treñas. Inisandig sa alkalde. Kay kung madumduman nyo pa, no, ginduso sa alkalde kag iya sinigagin payag nga before pa man ang pag-assumer sang mga re-elected kag mga bag-o nga mga punong barangay or barangay official sa syudad sang Iloilo, sila mas mayo kung mapaydalom sila sa drug test. Why man isang bayad kay ang syudad magasto. Tiyang mga kapitan kuno banwa nga nagpaydalom sa drug test. Now, for example, punong barangay A nagpa-drug test siya. Mas mahapos siya kuno nga makapalapit sa kay Mayor Jerry Treñas. Kung si punong barangay B, why nagpa-drug test? Tinong silingon? Hindi or mabudlay siya nga makapalapit sa kay Mayor Jerry Treñas. Sa dugang pa nga mga balita diri banwa, ang Department of Interior and Local Government, ang Iloilo City DILG naton, wala pa sang may nabaton sining nga formal report na tuhoy sa pagpanguha sang mga anay punong barangay or barangay official sa mga gamit sa barangay. Nagpahayag nga madugayan pa ang pag-inventory sa mga kabarangayan. Kay may pipila na kita ka mga reports nga nabaton diri banwa nga matapos nga malutos ang isa iya ka kandidato nga nagpa-re-elect abi sa pagkapunong barangay, but silingon nga ti masyog na sang iya sining palangakuan as the new punong barangay sa isa iya ka partikular nga barangay. Ti pag-abot kuno sa bag-o nga kapitan, wala na kuno mga sofa, wala na sa mga lamisa, wala naman sang computer. Kay pinangdala kuno iya sang punong barangay. Ti ang pamangkot sila dira kay sino kwartagin gamit sa pagbakal abisang sinang mga gamit nga ginagamit sa barangay. Tikon
naghalin iya sa bulsa ni kapitan. For example, why nag-agi sa transactions gobyerno, sa procurement, or whatsoever, the common sense will tell you nga ang kapitan, former kapitan na nagapag-iyay, so pwede na madala sila sining balay. No? Pero kung kwartas ang barangay ganingin bakal or project or whatsoever, kung nag-agi man sa transaction sa gobyerno, hindi na iya na ginapanagyahan ni Kapa. Kung kay sino man dira naka pangalan inang property abi or for example computer, printer, so on and so forth, aircon, kaya mo na dayang nagapanag-iya sila kung iya sa barangay kag wais ang sinuman nga may kinamatarong nga mag-ako sina dira. Ti-check karon naton dugang sini nga may impormasyon karon sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad sa gyapon diri sa Bumbuhanay, Saudo. Detalye sini pagbalikta pagkatapos ang Bombo Network News. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes sa Kapito sa buwan ng Nobyembre taong 2023. Mga kabomba Kester Nation sa Christmas Countdown, 48 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong inflation rate noong Oktubre bumagal ho sa 4.9% ayon sa Philippine Statistic Authority. Ang Commission on Human Rights naman nagsagawa na ng motu proprio investigation sa pagpatay sa mamamahayag sa Mindanao. Ito naman hong seguridad at kaligtasan sa mga mamamahayag sa bansa muling tiniyak ng Philippine National Police kasunod ho ng panibagong media killing sa Misamis Occidental. Ang plenary deliberations naman ng Senado para sa 2024 General Appropriations Bill sisimulan na bukas. Mahigit 200 mga bata naman sa may sitio Kapihan kinumpirma sa pagdinig ang naitalang namatay. Ito ho ang PhilHealth nagbabala naman laban sa mga online scams. Sa international news naman ang Israel bukas para sa bahagyang pagtigil ng labanan sa pagitan nila ng militanteng Hamas. Ayon na rin yan kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa ating sports update, Piston nalasap ang ika-6 na pagkatalo sa kamay ng Golden State Warriors. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Matapos ho ang dalawang magkakasunod na pagsipa ng inflation o rate ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin at serbisyo, bumabaho ito ngayong buwan ng Oktubre. Ayon kay Philippine Statistic Authority Chief Claire Dennis Mapa, bumagal ang inflation noong nakalipas na buwan mula sa 6.1% na naitala noong Setyembre. Mas mabagal din ang inflation noong Oktubre o ngayong taong kasalukuyan kumpara sa 7.7% na naitala noong Oktubre ng nakalipas na taon. Paliwanag ng Philippine Statistic Authority official, ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation noong Oktubre kumpara noong Setyembre ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Nakitaan ng pagbagal ng inflation rate na 7% ang Food and Non-Alcoholic Index noong Oktubre mula yan sa 9.7% noong buwan naman ng Setyembre. Nagambag din ito ng 89.7% sa kabuang pagbaba ng inflation rate sa bansa.
Samantala, nagsagawa na rin ng sariling investigasyon ang Commission on Human Rights kaugnayan sa kaso ng pagpatay sa mamamahayag na si Juan Humalon o mas kilala bilang DJ Johnny Walker. Ang naturangang investigasyon ay pangungunahan ng Field Office ng Commission on Human Rights Northern Mindanao. Bumuo ang naturang komisyon ng isang quick response operation para sa naturang investigasyon. Kabilang sa mga nais na matukoy ng naturang komisyon ay ang motibo at kung may kinalaman ang kanyang trabaho bago ang pagkakapaslang sa kanya. Sa pamamagitan niya ng naturang investigasyon ay nais ding makatukoy ang naturang komisyon ng mga rekomendasyon o kaparaanan para maprotektahan ang mga karapatan at kapakanan ng mga mamamahayag sa buong Pilipinas. Una na ngang kinundina ng naturang komisyon ang nangyaring pamamaril na ikinasawi ng naturang biktima. Ayon sa Commission on Human Rights, nakakaalarma ang patuloy na pagtaas pa ng bilang ng mga kawani ng media na pinapatay at nagiging biktima ng karahasan. Kahapon ay una na ring inilabas ng pulisya ang facial sketch ng gunman na posibleng may gawa sa naturang pamamaril. Sa kaugnay pa rin hong balita, nakikipag-ugnay na rin umano ang National Bureau of Investigation sa Presidential Task Force on Media Security kaugnay ng nangyaring pagpatay kay Juan Humalon o mas kilala bilang DJ Johnny Walker. Ito ay para sa sarili nitong investigasyon. Bahagi na naging koordinasyon ng National Bureau of Investigation sa naturang ahensya ay ang data sharing o itong information sharing para ho sa mas malawak pang investigasyon. Maaalalang kahapon ay inilabas na ng pulisya nga itong cartographic sketch ng gunman na umano'y may gawa sa brutal na pagpatay sa naturang mamamahayag. Ito ay isang araw lamang mula nang mangyari ang naturang krimen. Sa kasalukuyan, hindi lamang ang mga lokal na opisyal ng bansa ang naghayag ng kanilang pagkondina laban sa naturang pamamaril, kundi maging ang mga ambassador ng bansa na nakabase dito sa Pilipinas. Samantala naman sa ibang balita, ang seguridad at kaligtasan ng mga mamamahayag sa bansa muli namang tiniyak ng Philippine National Police kasunod ng panibagong media killing sa Misamis Occidental. Kaugnay niyan may nakalapang report si Bongbong Marlene Padiernos. Muling tiniyak ng liderato ng Philippine National Police sa seguridad at kaligtasan ng lahat ng mga mamahayag sa ating bansa. Ito ay kasunod na rin ng panibago na namang insidente ng media killing sa bansa, partikular na pamamaril patay sa radio broadcaster na si Juan Humalon sa Misamis Occidental. Gate ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr., kabilang sa mga ipaprioridad ng kapulisan ay ang kaligtasan ng mga mamahayag sa Pilipinas. Ito anyay sa kadahilan ng ang katahimikan ang numero unong kalaban ng bansa at ang media lamang ang katuwang ng kapulisan sa paglalabas ng katotohanan sa publiko. Kaugnay nito ay pinayag din ng hepe ng pambansang pulisyan na magkakaroon ng open communication sa media ang kapulisan para sa agarang pagtugon sakaling magkaroon ang mga ito ng suliranin o banta sa kanilang seguridad at kaligtasan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. Kailangan talaga mga media and ang kapulisan under my leadership talagang yan ang isang tinututukan natin and ang gusto ko lang open yung communication natin with the media para kung may nararamdaman let us talk, let us sit down and how we can arrange for the safety and security para yung paglalabas ng mga katotohanan katiwalian ay tuloy-tuloy. Kung maalala, una nang itinatag ng ang National Task Force Media Security sa layong masiguro ang kaligtasan ng mga kasapi ng media na posibleng maging target ng karahasan dahil sa kanilang trabaho. Nabatid na sa ilalim pa lamang ni Marcos administration, 4 na mamahayag na ang pinaslang. Kinabibilangan po yan ni Ray Blanco, Percy Lapid Mabasa, Crescencio Bundukin at Juan Humalon na brutal na pinatay kamakalawa lamang noong nitong weekend lamang sa Misamis Occidental. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 7 minutos makalipas ng alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita, maghahain ang grupo ng petitioners sa Korte Suprema ng petition for certiorari na kumikwestiyon sa paglilipat ho ng milyong-milyong piso sa confidential funds ng Office of the Vice President
noong nakalipas na taon. Kabilang sa mga maghahain nga ng petisyon ang dating tagapagsalita ni dating Vice President Leni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez, dating Commission on Elections officials na sina Christian Munsod at Ghost Lagman, dating Finance Undersecretary na si Cielo Magno at iba pa. Ayon kay Attorney Gutierrez, ang nadurang petisyon ay bunga ng ilang buwang debate kaugnay sa paglilipat ng 125 million pesos sa confidential funds mula sa Office of the President patungo sa Office of the Vice President na pinuna ng Makabayan Bloc dahil sa hindi umano otorisado ito sa ilalim ng 2022 budget. Aniya, maraming humahamon sa kanilang magsampa ng kaso ng unang pumutok at pag-usapan ng issue, kaya't gagawin nila ito para malinawan na rin ang kontrobersyal na issue ng confidential fund. Layunin ng naturang petisyon na liwanagin kung otorisado o may kapangyarihan ba ang Office of the President na maglipat ng naturang pondo sa opisina ng Vice Presidente kahit pa walang item ng confidential funds sa OVP sa ilalim niya ng General Appropriation Act of 2022. Iginit din ni Attorney Gutierrez na dapat maibalik sa National Treasury ang pera kung hindi otorisado ang fund transfer o itong paglilipat ng pondo. Samantala, una naman nang ipinaliwanag ni House Appropriation Committee Senior Vice Chair Stella Kimbo na legal ang paglilipat ng pondo dahil ito ay kinuha mula sa contingent fund. Sinabi pa ng mambabatas na hindi inilipat ang pondo, sa halip ay aktwal na ginamit ang contingent fund para sa expenses o gastusin na hindi na-anticipate habang inihahanda noon ang naturang pondo. Samantala, tiniyak naman ng House Special Committee on West Philippine Sea sa pangunguna na rin yan ni Mandaluyong Lone District Representative Neftali Boyet Gonzales II ang kanilang pangako sa ilalim ng liderato ni House Speaker Martin Romualdez na protektahan ang interes ng Pilipinas sa kabila pa ng mataas na tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Ginawa nga ng mambabatas ang pahayag na ito sa isinagawang pagdinig ng Special Committee kung saan ang kahalagahan ay binibigyang diin ang mga agresibong aksyon ng China sa loob ng teritoryo ng ating bansa. Ayon pa kay Representative Gonzales, ang nasabing pagdinig ay magsisilbing plataporma para magkaroon ng bukas na dialogo nang sa gayon ay makamit ang inaasam na kapayapaan sa nasabing rehiyon. Ang nasabing ang pagdinig na pinangungunahan ni Gonzales ay naaayon sa mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagprotekta sa integridad ng teritoryo ng ating bansa. Kung magugunita ay nangako din si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa ilalim ng kanyang pamumuno ay hindi mawawalan ni isang pulgada ng teritoryo ng Pilipinas. Kasama nga sa panel proceedings ang briefing ng National Task Force for the West Philippine Sea sa mga kamakailang insidente na kinasasangkutan ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at ng China sa West Philippine Sea. Kabilang sa mga insidenteng ito ang nakaraang nangyari noong Oktubre 22 sa isinagawang routine at regular na rotation and resupply mission sa may BRP Sierra Madre na nakatalaga sa Ayungin Shoal kung saan 2 barko ng Chinese Coast Guard ang nagsagawa ng delikadong maniobra at bumangga sa isang supply boat na kinontra naman ng Armed Forces of the Philippines na unay noong Mayo 2. Dahil nga sa mga delikadong maniobra, mariing na protesta naman ang panig ng Pilipinas sa mga naging aksyon ng China. Nananawagan naman si Pangulong Marcos sa Philippine Coast Guard na imbestigahan ang usapin at maghain ng diplomatikong protesta ang Department of Foreign Affairs at ipinatawag din ang Chinese Ambassador at mga pinuno ng Kongreso. Kinundi na rin ang insidente at nanawagan sa China na managot sa mga aksyon nito. Ayon naman kay House Speaker Martin Romualdez, ang nangyaring mga banggaan ng Chinese Coast Guard sa mga bangka ng Pilipinas ay naglagay sa buhay ng mga pasahero sa mga barko sa panganib. Umalma naman si Camarines Sur 2nd District Representative Luis Raymond Villapuerte na hindi umano pagtanggap ng ilang mga pribadong doktor ng guarantee letter o itong GLs para ho sa mga mahihirap na pasyente. Ang guarantee letter ay binibigay ng Department of Health sa ilalim huya ng Medical Assistance for Indigent Patient program at magagamit na pambayad sa ospital. Sinabi ni Villafuerte na kailangang resolbahin
ng Department of Health ang issue lalo't kailangan ng tulong ng maraming pasyente sa pagbabayad ng kanilang mga hospital bill. Batay aniya sa natanggap niyang sumbong, ang mga doktor na umaayaw sa guarantee letter ay silang mga naniningil ng 100,000 pesos o lagpas na professional fee para sa bawat serbisyo. Ayon sa mambabatas, kabilang sa mga rason ay ayaw ng mga doktor na ito na makakuha lamang ng kalahati ng kanilang professional fees o mayroon kasing umaabot ng 2 buwan o higit bago ma-encash ang naturang guarantee letter. Mayroon din na umiiwas umano sa pagbabayad ng buwis. Sinabi ni Villafuerte na nakausap pa niya si Health Secretary Teodoro Herbosa ukol sa problema at nangakong maglalabas ng utos na magbabawal sa maling kalakaran ukol nga sa mga guarantee letters. Maaari din umanong alisin ng Department of Health ang accreditation ang mga pribadong doktor na ayaw tumanggap ng guarantee letter para hindi na makapanggamot sa mga ospital ng gobyerno. Sa ilalim ng panukalang 2024 national budget, may nakalaang 22 billion pesos para ho sa naturang programa. Sinimulan na ng Department of Agriculture ang implementasyon ng mga proyektong pinunduhan ng World Bank na karamihan ay layunin na magpabuti pa sa local agriculture infrastructure ng ating bansa. Ayon sa Department of Agriculture, ang mga proyektong ito ay nagkakahalaga ng $920 million na kinabibilangan ng Philippine Rural Development Project Scale Up na mayroong inilaang pondo na $600 million. Ang Mindanao Inclusive Agriculture Development Project na nagkakahalaga naman ng $120 million at Philippine Fisheries and Coastal Resiliency na nagkakahalaga ng $200 million. Ang Philippine Rural Development Project Scale Up ay layunin pong tulungan ang mga magsasaka at mangingisda na mapataas ang kanilang produksyon at mapalakas din ang partisipasyon ng mga kababaihan pagdating sa sektor ng agrikultura. Ipapatupad ito sa lahat ng 82 probinsya sa buong Pilipinas. Samantala, ang Fish Corps naman na proyekto ay layunin ding mapalakas ang fishery resources management, partikular na sa 24 na mga probinsya at 11 rehiyon sa bansa, habang ipapatupad din naman ang agri-fishery-based economic activities para sa mga katutubong individual doon sa Mindanao. Sa ilalim naman yan ng Mindanao Inclusive Agriculture Development Project. Sinabi ng World Bank na layunin ng 3 proyekto na ito para mapabuti pa ang seguridad ng pagkain dito sa Pilipinas sa pamamagitan na rin ng pamumuhunan sa mahalagang infrastruktura. Sa iba pang mga balita, tuloy na ang December 31 na deadline sa mga jeepney drivers na bumuo ng kooperatiba bilang bahagi ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na walang katotohanan na kanilang pinalawig ang naturang deadline. Paglinaw nito na hindi nila ipipace out ang mga traditional public utility jeepneys basta ito ay compliant sa Euro Engine Standard at sa Philippine Standards of the Trade Industry. Mariing pinabulaanan din ng kalihim ang mga aligasyon na nagkakaroon ng bentahan ng mga prangkisa gaya ng mga akusasyon ng ilang mga transport group. Sa iba namang balita, pinag-aaralan ng Department of Transportation na ipagpatuloy ang dating mga railway projects na suportado ng bansang China. Ito ay sa pamamagitan na rin ng official development assistance mula sa South Korea, Japan at India. Gayon din sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga pribadong sektor. Sinabi ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na ang mga kasunduan sa pagpupondo para sa 3 proyektong suportado ng China ay hindi natapos sa ilalim ng nagdaang Administrasyong Duterte. Anya, mga proyektong kabilang dito ay ang Mindanao Railway Project, ang Philippine National Railways South Long Haul at ang Subic-Clark Railway. Bukod pa sa mga official development assistance, pinag-aral na din ang mga kasosyo mula sa mga pribadong sektor at maaaring magsilbi bilang mga kakakontrata nila na katulad ng kasalukuyang North-South Commuter Railway at Metro Manila Subway. Sinabi pa ng kalihim na ang mga proyektong ito ay maaari ding pondohan ng gobyerno sa pamamagitan ng General Appropriations Act. Una nga rito, inihayag ni Secretary Bautista na binawi na ng bansa ang plano nitong humingi ng Official Development Assistance Loan mula sa bansang China. Sa mga sandalihong ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan.
Ito hong plenary deliberation ng Senado para ho sa 2024 General Appropriation Bill. Sisimula na bukas. Ito namang mahigit 200 mga bata sa Sitio Kapihan kinumpirma sa pagdinig ang naitalang namatay. May detalye si Bombo JC Galvez. Bombo Victor, Bombo Everly, sisimula na bukas Nobyembre 8 ang plenary deliberations ng mataas na kapulungan ng Kongreso para sa 2024 General Appropriations Bill. Matapos ang All Senators Caucus kahapon, ibinahagi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na ngayong araw ay pipresenta ni Senate Committee on Finance Chairperson Sani Angara ang version ng kanilang panukalang pambansang pondo. Bukas naman, araw ng Miyerkules, ay sisimula na anyang plenary deliberations para sa panukalang pondo ng iba't ibang ahensya at opisina ng gobyerno. Inihayag ng Majority Leader na para sa plenary deliberations ay magsisimula ng alas 10 ng umaga ang kanilang mga sesyon at magtutuloy-tuloy yan hanggang matapos ang ahensyang nakaschedule na tatalakayin sa araw na yon. Nitong Sabado, formal lang na i-transfer ng Kamara sa Senado ang naaprubahan nilang version ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Una na rin sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na target na maaprubahan ng mataas na kapulungan sa ikatlo't huling pagbasa ang 2024 General Appropriations Bill sa November 27. Samantala sa ibang balita naman, sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa controversial na Socorro Bayanihan Services Incorporated sa sapilitang pagpapakasal sa mga miyembrong minor de edad at iba pang pang-abuso sa ilang miyembro, kinumpirma ni Senadora Risa Hontiveros na umabot sa mahigit 200 mga batang namatay sa Sitio Kapihan. Ipinakita pa ni Hontiveros sa pagdinig ang listahan na hawak ng kanyang komite ng mga nasawing bata sa Sitio Kapihan. Nababahala si Hontiveros sa bilang ng mga batang nasawi na nais pang laliman ng senador ang investigasyon dahil kung hindi ito pinatay, sila ay namatay ng dahil sa kapabayaan. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senadora Risa Hontiveros. Nagsaliksik pa ng mas malalim at pinagtanong-tanong ko kung sino-sino ba ang namatayan ng anak na sanggol sa Kapihan. I was shown this sheet of paper. Mr. Chair, napakadami po nito. In fact, if our informants are to be believed, higit 200 ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to 4 years old. If this is true, why so many dead babies? Why are we allowing children to die? Di ba natin inaalagaan ang mga sanggol sa Kapihan? Di ba padron po ninyo si Santo Niño? Bakit nangangamatay ang mga ninyo at ninya? Bahagi ang pahayag ni Senadora Risa Hontiveros. Inilabas din sa pagdinig ng Senado ang isang video ng isang senior citizen na lalaki na si Pedrito Angkog o Manong Pedrito na tinorture ng mga tauhan ni Mamerto Galanida na si Pedoy Buntag na pinaputukan si Manong Pedrito ng baril ng makakailang ulit at tinali ang kanyang mga kamay. Pinagbintangan kasi si Pedrito na kinulam si Galanida kaya sinaktan ng mga tauhan nito. Bukod sa naranasang pananakit at pinarada pa siya sa kalsada ng Sitio Kapihan na mahigit sa 30 miyembro ng SBSI na pawang may mga hawak na baril at itak matapos ang isang oras doon siya pinakawalan. Sa ngayon, Bombo Victor, Bombo Everly, nakakulong pa rin sa detention facility ng Senado sina Senior Aguila, Galanida at 2 pang ibang SBSI official. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, nilimitahan pansamantala ng Metro Rail Transit 3 ang operasyon ng kanilang mga tren kanina po yang umaga. Kasunod na rin ito ng paghingi ng paumanhin ng pamunuan ng tren dahil sa kanilang ipinatupad na provisional o pansamantalang service mula sa North Avenue Station hanggang Shaw Boulevard Station kaninang umaga. Ayon sa MRT3 Management, ang dahilan ng provisional service ay ang pagkakaroon ng obstruction sa footbridge sa pagitan ng Magallanes at Taft stations. Ang report na ito ay natanggap ng MRT3 Control Center pasado alas 7 kanina.
Paliwanag pa ng naturang pamunuan ng tren, prioridad nila ang kaligtasan ng publiko kaya kinailangan nilang limitahan pansamantala ang operasyon ng tren kaninang alas 7:13 ng umaga. Bilang tugon naman sa abala ay kagad na nagpadala ng technical team ang pamunuan upang alisin ang nakaharang sa naturang footbridge. Agad naman itong nagpadala ng technical team para tanggalin ang nakaharang na footbridge. Samantala alas 8:10 na kanina ay naisaayos naman na ang naging aberya at naibalik na rin sa normal ang operasyon ng tren. Samantala, inihahanda na ng Department of Trade and Industry ang implementing rules and regulations para sa Executive Order number 41. Ang naturang executive order ay ang nagbabawal sa pag-impose ng mga pass-through fees sa mga national roads sa ating bansa. Ayon kay Department of Trade and Industry Assistant Secretary Jean Pacheco, natapos na ng technical working group na bumubuo sa naturang IIR ang kanilang mga public consultations at inihahanda na ang draft ng naturang implementing rules and regulation. 6 na ahensya ng pamahalaan aniya ang nakatutok sa pagbuo ng naturang draft na kinabibilangan ng mga sumusunod: Department of Trade and Industry, Department of Interior and Local Government, Department of Public Works and Highways, Department of Transportation, Anti-Red Tape Authority, maging ang Department of Finance. Patuloy din aniyang umaapila ang mga naturang ahensya sa mga local government units na tumugon sa naging apila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suspindihin nga itong pass-through fees sa mga local roads. Sa kasalukuyan, ayon kay Pacheco, maraming mga local government units na ang tumugon nga sa naturang panawagan ng Pangulo, lalo na ang mga local government dito sa Metro Manila. Samantala, inilunsad na ng Department of Transportation ang mga Christmas trains sa MRT3 at Light Rail Transit Line 2. Naglagay ang ahensya ng mga dekorasyon na pangpasko ang Department of Transportation sa mga tren ng LRT at MRT3. Sinabi naman ni Transportation Assistant Secretary Georgette Aquino na ito ang tradisyon na kanilang ginagawa para maramdaman ng mga pasahero ang diwa ng Pasko. Ilan na niya sa mga gimmick nila ay ang pagbibigay ng mga candy para sa mga pasahero ng tren sa Metro Manila. Samantala, naiuwi na sa bayanhon ng Apalit, Pampanga ang abo ng overseas Filipino worker na si Grace Prodigo Cabrera. Ang Pinay worker ho sa bansang Israel na unang nasawi dahil ho sa madugong labanan sa pagitan ng Israel at militanteng Hamas. Maalalang nasawi nga si Cabrera, 42 anyos, sa unang bugsuho ng pag-atake ng militanteng Hamas sa kibbutz noong unang linggo ng Oktubre at kasama niya ang kanyang matandang pasyente na nasawi rin. Mismong ang kanyang kapatid na si Mary Jane Prodigo ang nagdala sa kanyang mga labi pabalik dito sa ating bansa kasabay ang iba pang overseas Filipino workers na dumating kahapon. Samantala, nagpaabot na rin ng pakikiramay ang mga opisyal ng pamahalaan sa pamilya ni Grace. Maging si Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Flas, ay nagpaabot din ng kanyang pakikiramay at nangakong magbibigay ng tuloy-tuloy ng tulong sa mga ito. Kalintulad ng tulong na natatanggap ng mga Israeli na nasawi sa nagpapatuloy na kaguluhan. Ang naturang kaguluhan ay eksaktong 1 buwan na ngayong araw mula nang magsimula ang kaguluhan sa naturang bansa. Sa iba pang balita, inanunsyo naman ng Metropolitan Water Works and Sewerage System na malapit nang maabot sa target level ang tubig sa Angat Dam. Kaugnay pa riyan, ang nasabing dam ay siyang nagsusupply nga sa 70% ng mga katubigan sa buong Metro Manila. Sinabi din ng MWSS Administrator Leonor Cleofas na sa kasalukuyan ay nasa tinatawag nilang comfortable level kaya walang dapat na ikabahala ng kakulangan pa ng supply ng tubig dahil umano sa epekto na rin ng El Nino. Meron din niyang mga paraan ang mga concessionaires sa Metro Manila gaya na lamang ng Maynilad at Manila Water para matugunan ang maaaring epekto ng El Nino. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito, nadiskubre ng mga Filipino marine scientist ang mataas na dose ng caffeine sa mga baybayin sa Pilipinas. Batay ho sa pag-aaral kamakailan ng mga siyentista mula ho sa University of the Philippines Marine Science Institute of University at Buffalo sa New York, nadiskubre ang mataas na konsentrasyon ng caffeine
at iba pang droga sa watershed at baybayin, kabilang ang mga sikat na dinarayong Boracay Island, Tubataha Reef Natural Park, Davao Golf sa Davao City, Makahalar Bar sa Cagayan de Oro City at Batangas Mabini Municipality. Matapos suriin ang samples ng tubig at water o wastewater noong taong 2019, nadiskubre ang caffeine na siyang pinakamataas na dose ng drogang na-detect mula sa lahat ng samples, kung saan ang paracetamol naman ang pumapangalawa. Binigyan din sa pag-aaral ang pangailangan para sa karagdagang water treatment plant sa mga tourist site at mga lugar malapit sa aquatic environment, dahil nakakapag-detect pa rin ang mga researcher ng mataas na level ng caffeine sa kabila pa ng maikling lifespan nito, dahil na rin sa patuloy na input ng untreated discharge. Ang posible umunong pinanggalingan ng mataas na level ng caffeine sa mga baybayin ay ang direktang pagtatapon ng kape, soda, tea at iba pang caffeinated drinks. Gayon din ang untreated wastewater mula sa mga kabahayan. Samantala, kumuha naman tayo ng mga pag-uulat pa sa labas ng himpilan. Ang National Irrigation Administration nakikipag-ugnayan na kay Department of Agriculture Chief Francisco Cho Laurel Jr. kaugnay yan sa marching order ni Pangulong Bongbong Marcos sa bagong kalihim. Kaugnay pa riyan, may mga kabuang detalye si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Engineer Eduardo Guillen, Acting Administrator ng National Irrigation Administration, na nag-usap na sila ng bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture na si Tio Laurel Jr. Hinggil ito sa marching order ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nauna nang iniulat na ayon kay Laurel, ang marching order sa kanya ng Pangulo na siya ring dating kalihim ng naturang kagawaran ay i-modernize, irrigate, fertilize ang mga sakahan sa lalong madaling panahon. Kaya naman agad na nakipag-ugnayan ang National Irrigation Administration sa kalihim ng kagawaran at nagsumite ng mga kinakailangan ng ahensya para sa mga proyekto nito kaugnay ng irigasyon at food security. Partikular na rin daw itong farm inputs. Tiniyak ni Guillen kay Laurel na makakatulong sila na maipaabot ang farm inputs sa mga magsasaka ng napapanahon. Dagdag pa ni Guillen, tiwala rin siyang magagampanan ng maayos ni Laurel ang pagiging kalihim ng kagawaran at magandang desisyon daw ng Pangulo ang pagpili sa business tycoon. Kaugnay niya na pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Engineer Eduardo Guillen, Acting Administrator ng National Irrigation Administration. Alam niyo, napakahusay po na choice ng ating Pangulo, si Secretary Laurel. Ano po? Kasi alam niyo, member din po sa kasi ng Private Sector Advisory Council sa Agriculture. So alam po nila yung talagang ginagawa nila. Ano po? At saka master din po niya yung, alam niyo, ang matagal nang napapabayaan sa sektor ng agrikultura, ito po yung fishery sector. Natin master. Samantala, ibinahagi naman ni Guillen ang mga proyektong tinututukan nila gaya ng Halaur Dam. Ito yung pinakamalaking dam ng NIA sa labas ng Luzon dahil unfortunately, ang malalaking dam pa sa bansa ay yung mga naipatayo pa noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. gaya ng Magat at Pantabangan Dam. Bukod pa rito, muling iginiit ni Guillen na patuloy pa rin ang proyekto nila para sa buong bansa. Ito yung solar-powered irrigation na kaugnay na rin sa marching order ni Pangulong Marcos Jr. na modernization. Sa kabuuan, ang na-develop ng National Irrigation Administration ay nasa 1.5 million hectares, habang nasa 1.2 million hectares naman ang na-irrigate sa buong bansa. Na ani Guillen, tinututukan ngayon na sana madagdagan pa dahil kakaunti na lang ang kinakailangan para magkaroon ng food security. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. 29 minutos bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nagbabala ang Philippine Health Insurance Corporation sa publiko na maging mapagbantay sa pangangalaga sa kanilang personal information at tiyakin ang seguridad ng mga website na kanilang binibisita. Ito ay bilang tugon sa tumataas na trend ng mga online scam na naglalayong linlangin ang mga individual at ikompormiso ang kanilang mga sensitibong data. Isa sa mga pangunahing alalahanin na tinutugunan ng naturang ahensya ay ang paglaganap ng mga website na binibiktima
na nagpapanggap bilang mga kagalang-galang na institusyon tulad ng mga korporasyon at mga bangko. Sinabi nito na ninilinlang ng mga website ang mga user na magbunyag ng sensitibong impormasyon kabilang ang mga password para huyan sa mga online account na nauugnay sa pagbabangko, social media, email at iba pang mga personal account. Dagdag pa rito, binigyan diin ng health insurer na maaaring humiling ang mga scammer ng mga personal details gaya ng mga petsa ng kapanganakan, valid identification numbers at impormasyon sa debit o credit card. Upang matulungan ang mga individual na makilala ang pagitan ng lehitimo at peking mga website, binigyan diin ng PhilHealth na ang mga respected entities tulad ng mga bangko ay hindi pa ulit-ulit na hinihiling ang personal information ng isang individual dahil nasa kanilang talaan na ang mga nabanggit na detalye. Ang naturang babala ay nagsisilbing paalala sa publiko na mag-ingat kapag nagasagawa ng mga online transaction at manatiling mapagbantay laban sa mga banta sa cyber attack na maaaring makakapagkompormiso o makompormiso ang mga personal information ng isang individual. Samantala, inihayag naman ng Bureau of Customs na nakumpiska nito ngayong taon ang pinakamataas na halaga ng naipong smuggled goods sa kasaysayan na umaabot sa 40 billion pesos. Ayon pa kay Bureau of Customs Assistant Commissioner Vincent Maronilia, ito na ang pinakamataas na halaga ng smuggled products na nasamsam ng Bureau of Customs. Noong namang Setyembre pa lamang, sinabi na ni Maronilia na nasamsam ng Bureau of Customs ang 80 million pesos na halaga ng mga smuggled goods. Iniugnay niya ang tagumpay na ito ng naturang Bureau sa magandang pamamalakad at mahusay na gawain sa pagpapatupad ng batas ng Bureau of Customs. Dahil dito anya ay madaling natukoy ang mga bagay at lalagyan o containers na kailangang bantayan ng mga otoridad. Noon namang buwan ng Hunyo, sinabi ng Bureau of Customs na plano nitong buhayin ang Philippine Customs Laboratory sa layuning hadlangan ang smuggling o pagpupuslit, partikular na sa mga inaangkat na chemical products dito sa bansa. Samantala, pinag-aaralan ng Bureau of Customs ang kontribusyon ng hanggang 1 trilyong piso sa kaban ng gobyerno ngayong taon. Sinabi ni Bureau of Customs spokesperson Vincent Maronilia na ang mga posibleng karagdagang kita ay magmumula sa mga buwis na kokolektahin hanggang sa katapusan ng taong kasalukuyan. Aniya, ito ay magpupondo sa maraming programa ng gobyerno ng ating bansa. Sinabi ng opisyal na bukod sa kanilang mga koleksyon, umaasa rin ang pamahalaan sa mga kita ng Bureau of Internal Revenue at iba pang ahensya sa revenue collection. Sa ngayon, masusing pag-aaralan ng Bureau of Customs ang nasabing kontribusyon na kung saan magiging malaki ang maiaambag sa tulong para sa ating bansa. Dumako pa tayo sa karagdagang pagbabalita. Ang matagumpay na nakumpiska daw ng mga otoridad na 8.4 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes ay doon po yan sa lungsod ng Zamboanga. Kasunod na rin ito ng isinagawang Seaborne Patrol ng Zamboanga 2nd Mobile Force Company at ng Bureau of Customs sa karagatang sakop ng Barangay Maasi nang mamataan nila ang isang motorized bangka o isa pong patungo sa isa pong barko na mayroong mark na Lautan Mas 3. Kaagad silang nagsagawa ng inspeksyon at tumambad nga sa kanila ang mahigit 200 master cases ng iba't ibang klase ng inangkat na sigarilyo. Ito ay may tinataya pong halaga na abot sa 8.4 million pesos. 5 naman pong mga tripulante ng naturang bangka ang inaresto matapos na mabigong magpresenta ng mga kaukulang dokumento na magpapatunay sa legalidad ng kanilang pagbiyahe sa naturang kargamento. Ang naturang bangka ay patungo sana sa Zamboanga, Sibugay mula sa Sulu na maharang sila ng mga otoridad. Dinala naman ang mga nakuha ng kontrabando sa headquarters o himpilan ng 2nd Mobile Force Company bago i-turn over sa pangangasiwa ng Bureau of Customs. Samantala, nakatakdahong magsagawa ng National Consultative Meeting ang Department of Social Welfare and Development kasama ho ang mga local chief executives sa Nobyembre 8 para palakasin ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services. Pangungunahan ni Department of Social Welfare Development Secretary Rex Gatchalian ang pagpupulong kasama ho ang nasa 650 local chief executive
at mga kinatawan ng iba't ibang local government units sa Angeles City, Pampanga. Ang mga kalahok ay mula ho sa mga piling local government unit na nagpapatupad ng nasabing social services, National Community-Driven Development Program, additional financing at ng Philippine Multisectoral Nutrition Project. Ayon kay Department of Social Welfare and Development spokesperson Romel Lopez, ang nasabing pagpupulong ay upang matiyak na ang mga nagpapatupad ng local government units ay nakikibahagi sa mga programa ng Department of Social Welfare and Development. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang poverty alleviation program na ipinatutupad ng ahensya gamit ang kanilang community-driven development approach. Ang gaganaping consultative meeting ay naglalayong magbigay ng lugar para sa isang interactive na pakikipag-ugnayan sa mga nagpapatupad na local government units ng proyekto upang talakayin ang mga milestone, issue at alalahanin, gayon din ang mga susunod na hakbang upang mapabuti ang kanilang programa. Una nang sinabi ng opisyal na makikinabang ang Department of Social Welfare and Development at local government units sa karanasan ng mga local chief executive sa pagpapalakas at pagpapahusay ng kanilang mga proyekto sa komunidad sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga sub-project sa ilalim ng nasabing social service. Samantala, nagbigay naman po ang Securities and Exchange Commission ng huling pagkakataon para sa mga korporasyon na non-compliant, sinuspende o nirevoke na makapag-avail ng amnesty program para sa mas magaan po na parusa at multa. Ito ay matapos ngang palawigin pa ang deadline para sa mga korporasyon na naghain ng amnesty application at isettle ang kanilang amnesty fees hanggang sa Desyembre 31 ng kasalukuyang taon sa bisa na rin ng inisyong Security Exchange Commission Memorandum Circular No. 20 Series of 2023. Sa ilalim ng amnesty program, mabibigyan ng deduction ng penalty sa mga korporasyon na napatawan ng penalties dahil sa late at hindi paghahain ng kanilang General Information Sheet, annual financial statements at official contact details. Maaari pong i-avail ang amnesty program ng mga korporasyon sa pamamagitan ng pag-accept ng expression of interest form ng kanilang Security Exchange Commission electronic filing and submission tool accounts. Ang pagsusumiti naman ng lahat ng requirements ay tatanggapin pa hanggang Enero 31 ng taong 2024 basta't naghain ang kumpanya ng expression of interest nito bago ang Desyembre at 31. Balita pa rin sa labas ng ating himpilan. Ito hong barya-baryang rollback ng produktong petrolyo walang epekto ayon sa mga tricycle driver. Ang detalyeng yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwala Jr. Walang epekto ang bawas presyo sa produktong petrolyo ayon sa mga tricycle driver dito sa Pasay City. 1 peso at 10 centavos kada litro ng diesel ang ibababa. 45 centavos naman kada litro ang ibababa sa gasolina. Habang ang kerosene 1 peso at 5 centavos ang ibababa nito. Kwento ng mga tsoper na nakapanayam ng Bombo Radyo, nakakatulong naman daw ito, ngunit pag tumaas ay triple pa. Ayon kay Melchor Bermundo, tricycle driver na nakapanayam namin kanina habang naghihintay ng pasahero, mahina daw umano ang kanilang biyahe dahil 1 oras hanggang 2 oras pa bago sila makapagsakay ng pasahero. Baliwala rin yan. Tapos pag bumalik, triple. Pag tumasuli, wala. Wala. Hindi sapat na. Namin dito, mahina eh. Bago ka makapagsakay, 2 oras, 1 oras. 50 pa. Sarili ko lang. Tama lang, pangkain lang. Pangupa, utang na sa Bombay. Napanawagan mo sa gobyerno, wala rin yan. Walang pangako ang gobyerno natutupad. Ayon naman kay Romeo Patinio, isa ding tricycle driver na kumikita ng nasa 400 to 500 pesos kada araw, okay naman daw ito kahit papano ay nakakagaan sa bulsa. Pero pag bumawi naman sa pagtaas ay sobrang lakian niya, kaya parang baliwala din at idadagdag pa dyan ang bayad sa boundary. Bagamat kahit papano daw ay nadadagdagan ang naiuwi nila sa pamilya, pero sa gasolina at boundary pa rin halos lahat na pupunta ang kanilang kita sa pamamasada. Idadagdag pa ang patuloy na pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin. Dapat laki na. Pag malaki tapos baba, kunti lang. Okay na rin yan. Kaysa wala. Magandang biyahe, malaki. Pag mahina hanggang 500 lang. Trip ko po 150. Sa pamilya?
Pangkain na lang. Dapat nila yung gasolina para may control naman sa gobyerno natin. Mag-control yan dahil imported eh. Pag bumaba, konti. Pag tumaas, malaki. Ang pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo ay bunsod pa rin ng paggalaw ng presyuhan ng langis sa pandaigdigang pamilihan. Paliwanag naman ni Rodela Romero, Direktor ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang price cut ay posibleng may kinalaman sa paghupa ng tensyon sa pagitan ng Hamas at tropa ng Israel. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sugatan ng isang municipal councilor matapos na magkatangkain itong patayin sa kanyang residential area sa Villanueva, Misamis Oriental. Ayon kay Police Major Joan Navarro, tagapagsalita ng Police Regional Office 10, ang biktima ay kinilalang si Councilor Hermil Valledor, 45 anyos na ngayon ay nasa stable naman ng sitwasyon matapos na subukang barilin ng hindi pa nakikilalang gunman. Panawagan naman ni Navarro sa lahat ng mga elected o nahalal na opisyal na nakatanggap o nakakatanggap ng banta sa kanilang buhay na mangyari lamang na makipag-ugnayan sa kanilang kapulisan at nakahanda naman sila na makipag-cooperate. Batay nga sa report, nagtamo ang biktima na si Valledor ng sugat sa kanyang kaliwang cheekbones matapos itong atakihin ng sospek. Sa inisyal na investigasyon, sakay umano si Valledor ng isang mini truck at palabas na sana ng kanilang gate sa kanilang bahay nang magpaputok ng barilang sospek. Dahil nga sa pagkabigla at takot na rin ang biktima at ang testigo ay hindi napansin ang ginamit na gateway o getaway vehicle ng sospek. Nakuha ng mga otoridad sa pinangyarihan ng krimen ang basyo ng bala ng caliber 45. Sa ngayon ay patuloy pa rin na inaalam ng pulisya ang pagkakakilanlan ng naturang sospek. Nag-iingat ngayon ng Quezon City Police District ang publiko laban sa mga masasamang loob, lalo na talamak ngayon ang nakawan ng mga sasakyan. Nagkalat umano ang mga salisimodus ngayong panahon na tumatarget nga sa mga nakaparadang sasakyan at mga motorsiklo. Sa isang pahayag, sinabi ni Quezon City Police District Officer in Charge Police Colonel Melesio Buslig Jr., simula noong buwan ng Setyembre, marami ang mga naging biktima ng salisimodus matapos na maiwan nga ang kanilang mga sasakyan ng hindi nakalak. Kabilang narito ang isang insidente nga na naitala noong Setyembre 14 sa Barangay Masagana na kung saan natangay ang motorsiklo ng biktima. Sa kuha ng CCTV footage sa lugar, makikita rito ang ginagawang pagsipat ng sospek sa mga nakapark na sasakyan at motorsiklo at tinarget nga ang hindi nakalak na motorsiklo. Kalaunan ay na-recover din ng motor matapos na respondihan ng pulisya ang naturang insidente. Kagad namang pinaigting ng Quezon City Police District ang kanilang kampanya kontra sa salisimodus upang kaagad na maaresto ang mga sangkot sa ganitong iligal na aktibidad. Panawagan naman ng Quezon City Police District sa publiko, siguruhing nakalak ang kanilang mga sasakyan o motorsiklo bago iwan sa mga paradahan. Tiyakin rin na laging dala ang susi ng sasakyan bago mababa ng sasakyan o motor. Iwasan rin ang pag-iiwan ng mga mahalagang gamit sa loob ng sasakyan na mainit sa mata ng mga masasamang loob kagaya ng cellphone, laptop, pera at iba pa. Samantala, idineklara naman bilang isang National Historical Shrine ang libingan ng Arab missionary na unang nagdala ng relihiyong Islam sa probinsya ng Tawi-Tawi noong 1380s. Ito ay ang libingan ni Sheikh Karimol Makdum. Si Sheikh Makdum ay ang itinuturing na nagpatayo ng kauna-unahang moske sa buong Pilipinas matapos niyang ipakilala ang relihiyong Islam sa bansa. Pinangunahan naman ni National Historical Commission of the Philippines Chairman Dr. Emmanuel Franco Clairo ang deklarasyon kasabay ng isang seremonya. Samantala, ang ipinatayo ni Sheikh Makdum na moske ay tinawag na Sheikh Karimol Makdum Moske at matatagpuan sa may Barangay Tubig, Indangan, Simunol, Tawi. Sa mga sadaling ito ay kumuha naman tayo ng mga balita mula ho sa ating mga himpilan sa ating mga probinsya sapagkat itong suspect ho sa radio broadcaster killers malapit nang matunton ng SITG na may detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Palapit na manong mahubaran ng bumubuo ng Special Investigation Task Group SITG, Johnny Walker, kung sino ang nasa likod pagbarid patay sa polio survivor, radio broadcaster na si Juan Humalon, na mas kilala na si Johnny Walker sa Purok 2, Barangay Dona Bernardo, Neribayan, Calamba, Misamis Occidental. Ito ang paglalahad ni Misamis Occidental Police Provincial Office Director, Police Colonel Dwight Munato, na siya ring SITG Johnny Walker Commander patungkol sa pagsagawa ng malawakang imbestigasyon sa nangyari kay Humalon sa mismong announcer's booth nito noong umaga ng Linggo. Sinabi ng opisyal na malaki ang tulong nakuha ng footages mula sa CCTV na nakaposisyon sa bahay ng biktima maliban sa nakasocial media online ito sa kasagsagan ng pangyayari. Aniya, patungo na ang SITG sa pagtukoy sa mga salarin dahil sa mga testimonya ng mga testigo na una nakaharap bago pinasok ang lokasyon ng biktima. Maguguritang dalawa sa mga suspek na armado ng pinaniwalaang kalibre 45 baril ang pumasok sa bahay ni Humalon habang nagsilbing lookout rin ang isa pang driver ng motorsiklo. Yes, the direction of the investigation is towards the identification ng mga suspects. Although we have the composite sketch, we still need some more information to really identify kung sino ba talaga siya, meron bang taong nakakakilala sa kanya, because those are material informations that would arm the investigators later on to file a criminal case against the suspects. Mula Bombo Radyo Cagayan, Dioro Bombo Junil Ukat, para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantalang Commission on Election naman bukas na para sa Certificate of Candidacy sa may Negros Oriental. Ang Visayas Command naman nakatutok sa special elections sa 3rd District sa Negros. Kaugnay niyan may kabuuan pang detalye ang Bombo Radio Cebu. Nagsimula na kahapon, Lunes, Nobyembre 6 ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa special election sa 3rd Congressional District ng Negros Oriental. Ang special na halalan para maghalal ng bagong kinatawan na papalit sa napatalsik na kongresista na si Arnolfo Teves Jr. ay nakatakdang isagawa sa Desyembre 9. Sinabi ni Commission on Elections and Central Visayas Comelec 7 Director, Attorney Lionel Marco Castellano, na opisyal na magsisimula ang campaign period mula Nobyembre 9 hanggang Desyembre 7. Ang mga individual na naghahangad sa posisyon ay maaaring magsumiti ng kanilang COC mula Nobyembre 6 hanggang Nobyembre 8. Dalawang pangalan ang lumabas na posibleng mga kandidatong papalit kay Teves. Ito ay sina Pamplona Mayor Janes Digamo at dating Gobernador Pride Henry Teves. Kaya naman, tinutukan ngayon ng militar mula sa Visayas Command ang nalalapit na special election. Ito ang tinutukoy ni Lieutenant Colonel Israel Galorio na si Lieutenant General Benedict M. Arevalo. Ang commander ng Vescom ay nagpahayag ng kanilang kahandaan na pagsilbihan at suportahan ang COMELEC at PNP sa darating na special na halalan. Dagdag pa ni Galorio na sa kasalukuyan nakikipag-ugnayan na ang COMELEC sa mga guidelines para sa pagsasagawa ng special election para maihanay ang security plan. Ang pahayag ay ginawa kasunod ng isinagawa ng Vescom Staff Conference sa headquarters nito sa Camp Lapu-Lapu, Cebu City. On behalf of our Commander, Lieutenant General Benedict M. Arevalo, the Commander of Visayas Command, gusto paabot sa mga kababayan natin, particularly dito sa Negros Oriental, that the Visayas Command is well prepared, nakahanda kami para tugunan itong pangangailangan when it comes to security sa paparating na special election. So, hinihikayat namin yung mga kababayan namin once again na bumoto this coming special election. Ating napakinggan si Lieutenant Colonel Israel Galorio, ang tagapagsalita ng Visayas Command. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherime Balingat, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Pasintabi po muna sa susunod na balita dahil medyo masinan po ito. Yung nachap-chap po na katawan na lalaki na natagpuan po sa Iloilo City ay nakilala na po ng pamilya niya. Kaugnayan, may nakala pa pong report dyan ng Bombo Radio Iloilo.
Natukoy na ng isang pamilya sa Iloilo ang pagkakakilanlan ng bangkay ng lalaki na natagpo ang wala ng ulo at putol na ang mga kamay. Kinilala ang biktima na si Christopher Cabalquinto, 32 anyos, residente ng Barangay San Roque, San Miguel sa lalawigan ng Iloilo at Nobyembre 2 pa umano nang huli itong nakauwi ng bahay. Kahapon ng umaga, unang natagpuan ang 2 putol na kamay ng tao sa Zone 2 Barangay Ticod, La Paz, Iloilo City at makalipas ang higit 3 oras, sunod na natagpuan ang katawan na walang ulo at mga kamay malapit sa ilog sa Barangay Buhang Haro sa nasabi ring lungsod. Salawa lamang ang suot ng lalaki kung saan may nakaipit pa umano rito na suspected shabu. Sa sako kung saan ibinalot ang bangkay, may nakasulat na note na ibalik ang kamay na bakal, babala sa mga pusher, P. Duterte. Merry Christmas 2023. Sa ngayon, hindi pa natagpuan ang ulo ng lalaki. Inaalam pa ang background nito, ngunit una nang nanindigan ng pamilya na wala umano itong involvement sa illegal drug activities at hindi rin umano ito nakulong. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Shalamay Sangrines, spokesperson ng Iloilo City Police Office, sinabi nitong premature pa na sabihin na may kinalaman sa illegal na droga ang naturang karumal-dumal na krimen. Tiniyak nito na sinusundan ng pulisya ang lahat ng maaring anggulo sa insidente. Patuloy tayo na magpupursige at walang takot at walang tigil na pagkakampanya at pagtatrabaho na mapanatili ang katahimikan ng buong syudad ng Iloilo. Ito ay malaking hamon sa atin pero patuloy tayo na magpoprotekta sa lahat ng mga Ilonggos at rest assured na gagawin ng kapulisan dito ng Iloilo City na masolve ito. Si Police Major Shalamay Sangrines, spokesperson ng Iloilo City Police Office. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! 6 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Bombo International News. Ikinukonsidera na ng Israel na magkaroon ng tinatawag na tactical lethal pauses o bahagyang pagtigil sa labanan sa Gaza para mapapasok ang mga tulong at mapalaya ang mga bihag. Ayon kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, kapag sinabing tactical pause, posibleng magbigay ng tig-1 oras na tigil putukan sa magkabilang panig, kaya't kanila itong titignan para mapayagan ng makapasok ang humanitarian goods o makalikas ang mga bihag na individual ng Hamas. Sinabi din ng opisyal na kailangan anya ng Israel ng security responsibility sa Palestinian enclave matapos ang gyera sa loob ng wala pang katiyakang panahon. Subalit muli namang tumanggi ang Israeli official sa panawagan para sa general ceasefire sa kabila ng tumitinding pressure mula sa international community dahil makakahadlang lamang anya ito sa war effort ng Israel. Sa datos nga ng Gaza Health Ministry, nasa 10,022 na Palestinian na ang napatay, kabilang ang 4,104 na inosenteng mga bata. Kaugnay pa riyan ay humarap nga ngayong araw si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa mga ambasador sa iba't ibang dako ng bansa, mga bansa na nakabase po doon sa Israel kung saan kanya pong tiniyak ang tagumpay ng pwersa ng Israel laban sa mga militanteng Hamas. Kaugnay pa riyan, pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Israeli Prime Minister Netanyahu. What we see is a broader battle between civilization and barbarism. The barbarism is led by an axis of terror. The axis of terror is led by Iran. It includes Hezbollah, Hamas, Houthis, and their other minions. They seek to bring the Middle East and the world back to a dark age. They seek to torpedo, to derail any progress towards peace and the progress and the promise that we had in our budding peace treaties with our Arab neighbors. If they go strong, if they're not defeated, they will derail this process. They will imperil the entire Middle East. If the Middle East falls to the axis of terror, Europe will be next, and no one will be safe. This is not a local battle. This is a global battle. The paramount need is to defeat this axis. That battle is now being waged by us against Hamas in Gaza. There is no substitute for victory. We will defeat Hamas. We will dismantle Hamas. We will offer. Bahagi yan ang naging pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Bombo Sports News.
Ito naman hong pinakabatang two-time world champion sa Jiu-Jitsu, isa hong Pinoy. Ang detalye niya tinutukan ng Star FM Bacolod. Itinanghal na two-time world champion ang 6-year-old Pinoy athlete na si Ayel Aguilar matapos na makuha nito ang kanyang pangalawang consecutive world title sa Abu Dhabi World Festival Jiu-Jitsu Championships. Tinalo ni Ayel si Brazilian Gabriela Colzer sa 4-1 at sinundaan ng 12-second submission victory laban naman kay UAE Bet Maita Farah na nagpapanalo sa kanya ng gold sa Girls Kids 2 White Belt 17 kg category. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Alvin Aguilar, ang Money World Champion Ayel, sinisigurado nito na hindi pressure ang kanyang mga anak lalo na sa pagte-training. Kids, we make sure it's so people understand how we train. We make sure it's all fun and games. Pag hindi nila alam, dahil sa fun and games, may training na doon involved. Then later on, mamaya, unti-unting nawawala yung fun and games. Then later on, uy, bakit training na to? Parang ganyan kind of thing. But we always make sure to keep it fun. Samantala, ang kasama na din ni Ayel na si 8-year-old Nash Mackenzie Subricha ay hinirang din na world champion matapos nangunas sa Boys Kids 3 White Belt 38 kg A-class. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo Caster Nation, bago tayong magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabamba Caster Nation, si Christmas Countdown, 48 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time in punto launa sa pagpalayag sa nga Bombo Anay sa Udto. Balik kita diri sa palatuntunan, diri sa Bombo Radio Iloilo. Pero antes sa mga dalaguan ng mga balita, yari na aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 48 dias na lang kagapaskwa na. Sa mga kabombo nato nagaulat-ulat sa latest update, yari na ang follow-up report kasugpon kagayna sa pagpangusisa man sa Bombo News Team. May kantanan sa kay Christopher Cabalquinto, no? Sa aton sining karon iya nga mga kabombo ang iloy sang biktima may mga palamangkutanon diri nga ti nagapabilin sa iya sining nga panghuna-una. Ina may kantanan sa isa ka babae nga naulihing nakit-an or nasiplatan nga kaupod ni Cabalquinto antes pa man ini siya nga nasapuan nga wala na sang ulo sa buhang haro kag wala man na sang kamot. Ang kamot niya una sini nasapuan sa bahin karon sang Sonto Barangay Tikod sa distrito sang Haro kagapon sining adlaw.
ang babae nga niti posible may ara sang ibalo sa kung ano ang natabo sa kay Christopher Cabalquinto antes pa man ini siya nga nasapuan or ang iya sining lawas nasapuan diri iya sa syudad sa Iloilo. I-check naton si Bombo Marisol Viñas, lakip na sila din pagpangusisa man sa Bombo News Team sa kapulisan may kantanan sa record ni Cabalquinto sa San Miguel Municipal Police Station. Bombo Sol, sa report na please come in. Bamutsyam dako nga palamangkutanan subong sa pamilya sang lalaki nga nasapuan sap-sap na ang lawa sa distrito sang Haro. Ang nahanungod iya sa babayi nga ginaaligar ulihi nga naupod ka gintabo sang biktima sa isa ka convenience store nga malapit sa Ilabalay. Ang bangkay sini nga ang ginkumpirma na iya sang iya manghimata sa banwa sang San Miguel sang mga palatandaan sini malaba ang kuko sa kamalingking korte sang iya tiil ang alom sa iya dughan kag tinalian nga pila sa iya tuhod. Ini amo si Christopher Cabalquinto, 32 ang pangidaron, single ini siya kag residente kag nagapuyo sa banwa sang barangay 7 San Miguel, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Felisa Cabalquinto, ang nanay ni Christopher Cabalquinto, gina-question subong sini ang babayi nga ginatawag nga lablab nga ginaaligar ulihi nga naupod sang iya bata sa isa ka convenience store nga malapit lang sa Ilabalay. Dako subong ang palamangkutanan sa iya nahanungod iya sa motibo ni lablab nga aginhagad sini ang iya nga bata. Suno kay Felisa nga wala man ini nakilala o kon nakita niya ining si Lablab Bomocham. Wala ini siya sing matungod gid nga nobya sang iya nga bata apang sa iya pagkabalo nga ti nagatabo-tabo ining si Christopher sa babayi nga ginatawag nga Lablab. Kag ti sa pagkahibalo sini nga wala ini kaaway iya ang iya bata ginadiskadya man diri nga mabuot kuno ini hipuson kag wala sang grupo ang iya nga bata nga ti wala man sing may nagakadto sa ila nga balay. Panawagan sini subong sang iya nga ni Felisa nga kung may magbulig man nga iban hanungod iya sa pagkadula sang ulo ni Christopher, magakoopera na lang ini kay hindi man ini mapahamtang bilang isa ka Iloy. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Felisa Cabalquinto. Na Ilonggo na ang kung may karelasyon ni siya ano ni ma'am ang ano. Why ako ti ano nga may karelasyon tana, why ko dahil ti ano nga may karelasyon tana, pero atong babae lang atong nga si Lablab, amo lang to ang ginaisip ko nga ano gid bala ang motibo nakatunga ginahagad na ang bata ko. Ano ni ma'am ano ang nakilala niyo ni nakita niyan si Lablab? Hindi ako nakakita itsura na why naman makita, pero maraming nakakita nga may iba ta nga baye nga ginatawag nga Lablab. Amo to si Lablab. Ano yun na last niya pag imaway danay? Why gid kami kay makabata ko kay pagkaan dito sa Piak. Nakita ko na digyan dito sa motor kayo ano bala kay siyempre na palangga na motor na permi nagnatrapuhan permi diyan lang ko kara sa kudal namon. Nalingling ko tana kun gaano tana. So amo lang to nakita ko. Pakilala mo na lang ma'am kay Christopher. Ilang bata? Ang ako bata ko. Waitan natin mga kaaway, mabait. Kung ano man ang mga garing, maano lang tana tahimik. Hindi mo maano tana nga may mga kaaway siya, why gid. Amo na ang panawagan. Panawagan ko parti sa nanawagan man ko nga ako may mabulig sanda. Parti sa pagkawala ng ulo na nga to, kabay pa nga magka-operate man sanda, kay hindi ako man mapahamtang, kung hindi ko makita, kung hindi bala makita ang ulo na. Siyempre, ang isa kapatay, nga way pati ulo, ano ba lang batyagan ninyo, nga bata mo, amo parang lain. Ang plano nyo na lang ma'am sa bangkay ni Sir Christopher, ma'am, bisan para sabi kung masapwan man o kundi masapwan ang iyang ulo ma'am. Ang plano naman, kung maano naman, iasikasuho naman na lang eh. Pero ang ulo, base pa lang kung makita pa lang, itingwaan gid nga maano gid ang ulo na maibalik. Sige ma'am. Ato nabatian ang pahayag ni Felisa Cabalquinto, ang nanay ni Christopher Cabalquinto. Apang diri iya sa bahin sang San Miguel Police Station, ilagin kumpirma nga wala gid sang record ini si Christopher Cabalquinto kaangot iya sa illegal nga droga.
Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Richard Lau, ang hepe sang San Miguel Municipal Police Station, iya dirigin pahayag nga ining si Christopher ang kumpirmado nga residente sang Barangay 7 sa Banwa sang San Miguel, apang wala ini siya permi or nagatinirgid sa ilang nga barangay. Dugang pa ni Police Major Lau nga wala gid ini isang record si Christopher kaamot iya sa illegal nga droga o kung yara or na involved ini sa monitoring iya sa person under drugs. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Major Richard Lau. Si Christopher Cabalquintos alias Tupitma, taga Barangay 7, San Miguel. Why na siya ma'am na-include namon sa illegal drug SWAT list? Kag why man siya na-include sa keywords naton or person under drugs? Bali no record gini si Christopher sa inyo da sir? Dig iya Bombo Cham sa pagpangusisa sang Bombo News Team nga ti subject ini ang biktima sa monitoring kaamot sa illegal drugs nga ti mga 2 to 3 months ago iya ginpasuni nga sa syudad na ini nagatiner si Christopher kag ang kisa nagatiner man ini sa Alimudjan or makita ini siya sa Banwa man sang Leon kag uton kay ti mobile kuno ini siya. Amo na ang mga impormasyon nga nakuha naton diri initially sa pagpangusisa naton Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Diñas sa imo sining follow-up report. Ang Iloy sa karon nagapalibog. Kaya ti siyempre kung sino to ang kumbaga pasampa nga basketball, last touch. Ti karon ang ulihi nga nasiplatan nga kaupod ni Christopher Cabalquinto amo ining babae nga si alias Lablab. But ang identity ni alias Lablab hindi pa karon pasiguro sa ngaton sini iyang mga otoridad kay ang pangalan nga nagwa is alias pa lamang. Hindi pa matumod sa kung sino ining nasambit nga si alias Lablab nga taga Bulilao sa distrito sa Mandurriao. May follow-up report man karon diri sa aton sining nga pagpangalagad may kantanan sa kay alias Lablab. Diri kita karon sa pagpangusisa man sa Bombo News Team sa aton sining kapulisan. Sandig sa aton sining kapulisan why sang records na angot abi sa illegal nga droga ining biktima nga si Christopher Cabalquinto. Apang sa pagpalapad pagid sa pagpangusisa sa Bombo News Team, may impormasyon kita nga nabaton nga inisya ang gin-subject for monitoring. Inisa ang gin-subject for monitoring apang wala man mamaterialize bangod nga wala ini siya nagatiner sa Banwa iya sang San Miguel sa aton sining mga kabumbo. Kaya pamangkot sa din ini siya masami nga nagatiner si Christopher Cabalquinto sa aton sining mga kabumbo. Diri karon kag nagakadapat lamang nga mas padalman sa pagpangusisa sa aton sa mga kapulisan. Siguro, joint effort. Samahin karon iya sang San Miguel Municipal Police Station, La Paz Police Station, and the Haro Police Station. Para nga makatumod sila sa kung ano gid man bala ang motibo sa pagpatay sa kay Christopher Cabalquinto. Kagapon siningadlaw sa aton sininga mga kabumbo, sandig man iya sa pagpangusisa sang Bombo News Team. Duha ka mga anggulo ang ginasundan. Sang natipon man naton sini ang ginatawag nga mga impormasyon. Una diri Banwa sang nasapwa ng iya sini iya nga bangkay nga wala sang ulo sa pagpangusisa sang scene of the crime operations. Dito kag natukiban nga mayara sang 3 ka sachet sang illegal nga droga.
But hindi man conclusive ini banwa nga makahambal kita nga engaged na siya sa illegal drugs. Pero sandig sa mga circumstantial evidence, kung basihan lang naton, may karatula, so on and so forth, may ginapahayag nga illegal nga druga. Ti sandig gani sa pamilya na interview naton, isa sa mga utod niya siya ti patyo nila, tapos butang-butangan lang nila sa illegal drugs, kag ipabangod nga nagaduso ang akon sining utod. Oh. But why ta ina gina dula karon nga mga anggulo nga may posibilidad may kailabtanan ini sa illegal drugs. Sandig man sa pagpangusisa sang Bombo News team, may motor ini si Christopher Cabalquinto, kag suno gani isa payag sa niya sininga Iloy, palangga niya ning iya nga motor. Masami niya nga ginalimpyuhan, ginatrapuhan, kung saan pabla, alagang-alaga niyang iya sininga motor. Sa nasapwan ng iya sininga bangkay, ang solo nga panapton, ngayara sa kay Cabalquinto, amo ang iyang underwear, amo ang iya sininga brief. Why naman sang may nakita pa nga iban sini iya nga mga personal belongings siya such as wallet or cellphone. Ginalantaw man nga may posibilidad nga basi kon hold up ini isa sa mga anggulo abi nga sarang man nga masundan kay why na siya sa mga personal belongings. Magluwas abi sa kwarta ti anong interesan sa iya? Ti siyempre motor eh. But kung kawaton mo ang motor, patsyon mo gid, utdan mo gid sang ulo, bunoon mo kaanom, utdan mo pa sang kamot. Sa sitwasyon sang bangkay, maka-theorize kita nga ang naghimo sini sa iya may dako nga kaakig sa aton sini nga mga kabumbo. Oh? Kung hindi man robbery, may dako nga kaakig. Sa kaakig, ano ay hanang kaakig? Pero sa una pa lang naton iya nga paglantaw sa mga nasapwan dito abi sa area, daw kasubong nga may minsahe man nga luyag ipalambot. Kag klaro man ang luyag nga ipalambot nga minsahe, ini nahnungod sa kampanya batok sa illegal nga droga. Pero ang pamilya nagahambal nga why sa kailabtanan sa illegal drugs. Si Christopher Cabalquinto, tidiri karon sa aton sini nga mga kabombo nga mas labi pagid nga aton sini padalman sa kun ano gin man balang rason sa kamatayon, brutal nga pagpatay sa kay Cabalquinto. Sang nangusisa ang Bombo News team, may natukiban kita nga ti may duha ka mga babayi nga naangot sa kay Christopher Cabalquinto sandig sa iya sining utod. Sanday sino ining mga babayi? Standby Bombo Ronel Brabanso. Sa iya sining utod nagpahayag sa aton sining mga kabombo ginplastar diri sa kun anong koneksyon ni Christopher Cabalquinto sa duha ka mga babayi. Pero sandig man gani sa aton sini nga panalawsaw, ang isa tido pamilyado naman, ang isa tido may kaupod naman sini ang iban nga lalaki. Pero what is the real score sa duha ka mga babayi? Check ta si Bombo Ronel Brabanso sa iya sini nga rejoinder report. Nel, sa report please come in. Ginsay-say sang utod ni Christopher Cabalquinto, biktima sa pagpangchap-chap kag nasapkuan ang kamot kag lawas sa distrito sa Lapas kag Haro nga konektado si Christopher sa duha ka babayi. Sa interview sang Bombo Radio Ilio kay Chris Cabalquinto, magulang ni Christopher, iyagin pahayag nga kung madula si Christopher gilayon nga pangitaon lang kay Lablab. May baluan nga si alias Lablab ang pinakabag-o nga ginatabo-tabo ni Christopher kung sa diin gamit ang motorsiklo nga ginapasuni nga ulihi ini nakitaan sa isa ka convenience store sa Banwa sang San Miguel around 9:30 to 10:30 PM sang November 2. Sa aton pag-obserbar, malapit ang convenience
store sa ila balay nga ginabulubanta nga 200 meters away sa ila puloy-an. Si Lablab ang ginaaligaran nga nagapuyo sa Bulilao distrito sa Mandurriao. Ginpakigbahin man sang utod ni Christopher nga wala pa nila makita personal si alias Lablab. Apang na istorya ni ila ini o kung ginpakigbahin na sang biktima sa ila nga magutod nga ini ang iya ginatabo-tabo Bombo Cham, no? Antes masapuan nga patay nagpahalington man si Christopher sa iya ex-girlfriend nga ginsugid sang ex-girlfriend sa utod sini nga kung siya ang madula pangitaon lang ini kay alias Lablab. Apang suno man kay Chris, may anay karelasyon o kon ex ang iya utod nga taga Leon, Iloilo, no, nga padayon nga naga-update o agi sa pag-text sa iya utod. Naibaloan man nga nakakadto pa ang ex-girlfriend ni Christopher sa gigato para magduaw kung sa diin sa subong nakahamtang ang lawas sang biktima. Ginsay-say man ni Chris nga subong lang nga September nag-break ang iya utod kag ang anay ex-girlfriend nga si alias Ernest. Apang mas makilala sang iya pamilya si Ernest nga ex-girlfriend kay ti kapila na ini nga nagpadulong sa ila balay sang biktima. Sa dugang balang detalye aton kamatian si Chris Cabalquinto, magulang ni Christopher. Ma'am, ano pagkilala mo, ma'am, sa imo mga utod mo? Pagkilala ko, wala man kami yung mga kontra, kay diri mo lang kami sa balaya, pero may kami diri, wala kami agalagaw. Tulog kaon lang, tula to siya, muna bisa ko, kung mag-duty ko siya gasugat, sakon, wala na. Kaya may nakakita ganit sa mga past 9:30 to 10:30 p.m. Mga nagpa 7-Eleven pa siya. Tapos, may babae siya kung nakaupod nga munang ginambal niya nga sila Lablab pero hindi kami kakilala na siya. Nagpat siya duwa ka mera nga isa kadlaw hindi siya puli pero duwa kadlaw ginateksan namon ginaga-reply siya garing atuya wala gid siya. Di siya kuno nagatiner man. Diri siya katiner dito sa kundi wala kami kabalo kay mambalan siya mapasiti siya mula na tapos kundi siya kapuli ginateksan namon maka-reply siya tapos sa sunod adlaw makapuli na mabalik naman do kung isa galakat siya minutos oras pero makabalik siya ang exito sa una nga pero ga-text na namin gyapon siya sila duwa may komunikasyon man gyapon kay gido gina-textan pa na gina-update pa na siya sang babae tapos kung naghambal sa babae, kung kaso madula, may mga ginambal, ginastorya niya to, kung madula siya dito, siya kay Lablab ang itaon. Ginambal niya to, kung madula sa ex niya, kung madula siya dito, siya kay Lablab ang itaon. Kung wala di siya bala sa balay, sir, syempre kakadto to siya, wala siya, do siya bala ginambalan. O do siya bala ginambalan, hindi kami. Ay di may komunikasyon pa sila mo, kay do labuay lang bala sila. Wala ko kabalo, pero nagambal to siya, nga wala na sila dugay na sang September pa mo. Biyaya to ya sang biyaya gito si Ergen, pero hindi awal balo apelyido ya, pero kilala to ya naman kay kakadto diya sa balay, kilala gito naman niya. Wala man siya text bali nga amo mo to bala nga siguro naman ano sa babae nga may amo na siya nagpaigway na siguro tigaringin pamangkot yaman kung sino to guro ti amo ni ginambal nga sila Lablab. Inyo nabatian si Chris Cabalquinto, magulang ni Christopher Bombo Cham, no? Suno man gani sa kay alias Amay, no? Pakaisa ni Christopher, no? May banabana kuno ini ang si alias Lablab, no? Nga ang iya ginatabo-tabo, no? Iya ganigin pakigbahin, no? Antes siya madula o kung naginapas lang manapatay nga si Christopher, no? Bombo Cham, no? Kasi kung madula siya, pangitaon lang siya kay alias Lablab nga iya nga ginatabo-tabo, Bombo Cham. Okay, dahil again. Katulabi akong tutunan mo Ronel. Now, damit lang, why ko makatch up yun eh. Namit lang ang pangalan sang ex. Sino ganito ang balsang utod? Ernest Bombo Cham. Ernest, pero babae. Ernest Bombo Cham. E-R-N double T. Amo lang ni ang akon nga nakuha halin sa iya nga magulang nga si Chris. Do mo na siyang pangalan Ernest, no? Do mo na pero babae ni siya. Oo, Bombo Cham. All right. Now ining ex niya hambal sang magulang daw nag-cool off man lang sila. Pero sige ang komunikasyon. Bombo Cham. Through text. Through text. Okay. One time nakahambal sandig sa kay sa magulanga nakahambal si Christopher nga kun madula siya sa kay Lablab siya pangitaon.
Oo, Bumbucham. Iniiya din pakigbahin man kag sunod man kay Chris ni iya utod Bumbucham. Okay. Now, nakapangusisa pa bala ang magulang sa ex-girlfriend abi ni Christopher nga nakahambal adto si Christopher kag kun san o adto ginhambal ni Christopher ang ginrelay sang ex-girlfriend niya nga kun madula siya sa kailablab sa pangitaon na ma-recall or na-recall abi sang magulang. Bumbucham na tikasunod agin say man ni Chris nga subong lang sa September di ba sila nag-break sang ang utod ya kag ang anay ex-girlfriend nga si Ernest no. Apang mas kilala gani nila ini si Ernest nga ex-girlfriend kiti kapila naman kun nagpadulong sa ila balay kag tigid pakigbahin man ni Chris nga magulang ni Christopher Bumbucham no nga antes ini magdula kung nakuan nga i-ask na lang or kadto na lang kay lablab no kung pangitaon gid man kung madula gid man ini no sa imo pagpangunta non Bumbucham no ang ginpakigbahin lang ni Chris nga magulang ni Christopher no ang mo lang ini nga ang gin-istorya lang sang anay girlfriend ni Christopher nga si Ernest sa iya kag sa ila nga mag-utod nga amo lang ning hinbilin niya Bumbucham nga kung nali nga madula si Christopher pangitaon lang ini sa iya nga latest o recent nga ginatabo-tabo kung nobya niya man ini nga si alias Lablab Bumbucham. Okay. Now, September 2023. Bumbucham. All right, September 2023. So, November pa lang kita subong, October, so mga 2 months ago, abi, nga amuning sistema, amuning plastada, nakahambal sang amo sina, nga si alias Lablab lang ang pangitaon, pananglitan nga madula siya. Now, apisar nga tido medyo mambal naton, hindi gid masing ma-zero in, pero adtong ulihi, nga gabi or adlaw nga nakit-an nga may nag-angkas sa motor ni Christopher na-identify adto sang mga tao nga nakakilala dirabi kay Tupi nga kung sino adto nga babaye, Bomboronel. Sandig man sa pa-explicar o kung sa may ginpahayag ni Chris no, nga magulang ni Christopher no, nga si alias Lablab kuno ang angkas sini nga gamit pagani ang motorsiklo ni Christopher sang nakitaan sila sa may convenience store no malapit sa diriman sa Ilabalay nga 200 ginabanta naton Bumbucham nga 200 meters away sa Ilabalay no mga 9:30 to 10:30 PM sang November 2 sang nakitaan ini ang duha sa convenience store. All right. Okay. Now, ari pagid ang dako sini nga palamang kutanon karon. Amo na ning natabo mo na ning sistema mo ning plastada. Now, ang ex-girlfriend ni Christopher ni single gyapon ni Bomboronel. Sa aton ang pangusisa Bumbucham no ginakwa naman siguro nga iban ini kay nag-take naman sila apang padayon ang ilang nga komunikasyon through update through text Bumbucham no ang manini ang ginpakigbahin ni Chris nga kung mag-amo sina granting for the sake of discussion abi may nagapabilin sa gyapon nga relasyon sa ila apisar nga ti may iba na to iyang lalaki or whatsoever dira ang ex ni Christopher pero kung saan pa bala may komunikasyon sila sa gyapon no? Now si Lablab naman ang ginatabo-tabo kag ginakantuan ni alias Christopher nga taga Bulilaw sandig sa pagpangusisa nyo to sa banwasan nga San Miguel may makahambal to bi nga or may nakatumo dito nga ini siya single man kag so nabla sa commercial talibla sa radyo bla Bumel ang sa shampoo nabla walang sabit muna dumduma mo na ang kanta na makambal man kita bala nga ining silablab nga nubya-nubya ni Christopher wala man sang sabit Bombo Ronel Bumbucham sa aton pag-interview kaginaman no kag pagpangusisa sa pakaisa nga si alias Amay no pakaisa ini ni Christopher nga iya gin pakigbahin Bumbucham nga kuno may banabana si alias Lablab ngani
amo ini ang ginpakigbayan niya sa akon kagina Bombocham no. Iti ginpamangkot ko man ang bayan kung ano ila na hibuluan about diri sa ginatabo-tabo nga si alias Lablab Bombocham. Okay. Sige. Amoy na ang latest update naggikan diri sa San Miguel Bombocham. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanso para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ronel Brabanso sa imo sininga follow-up report. Kung lang tawon nimo sa aton sini iya nga mga kabombo, although hindi man gid makambal kita nga zero in kag amo na ning sitwasyon, but sandig sa mga natipo naton sini nga mga impormasyon, si Christopher Cabalquinto may ara sang sadto nobya. Ining sadto nobya niya sa aton sini nga mga kabombo, ini sa mga information naton nga ginasandigan, hindi taman pwede abi maplastar kag mapakita dira sa Facebook Live naton, but trato naton ini nga possible information nga makabulig sulbar sa kamatayon ni Christopher Cabalquinto. No? Now, my ex-girlfriend or sadto nobya ining si Christopher Cabalquinto. Ang ulihi sininila nga exchange of communication before siya mapatay or before siya nasapwan or amo niyang iya sininga kapalaran sa aton sininga mga kabombo, no? May komunikasyon pa sila nga duwa. Kag siguro sa ila sining komunikasyon nagapangamusta na man ido kakaswal bala Bombo Mel nga ti kun sang una tawag mo siya babe o subong ti die or parts or sis or kung ano dara pero hindi mo na siya pwede matawag babe unless ting iba niya kunandan niya na nga amo nang itawag, amo ginang itawag iya mo. No? Ihimplo lang banwa. Babe, kamusta ka da? Mo na Ati, ari na amo na ni Abi, may pamilya na. Isugid man sa dyan Ti, ako gani, subong may miga-miga naman ko. No, permi ko siya ginatabo-tabo, kitanay kami. Ati, no mo na blang ang banga, ti, kung ano kang ganog imang plastada, kung madula, kung inano ko balik or whatsoever, ti, pagkitaalan ko siya. Do mo na bla. Do kasubong sina. Sa aton siniya karon nga mga kabombo. No? Pero hindi why abi na hindi why sa may maka-explicar abi kon ti siyempre ex-boyfriend mo. May boyfriend ka man subong iya nga Karen. Magluwas sina ang abing do kakaswal updating or pagpangamusta, way kita nga balo basi kung may mas madalom pagid sila iya nga ginaistoryahan, of which dako man nga pala man kutanon ina karon banwa kay why may na-recover nga cellphone kag motorsiklo. Di ba? Tiyan mo tani to ang cellphone, dito mo tani dito ka tani maka-trace back mo or dito mo tani makakuha ka to sang damo sini nga may impormasyon. Kung ano to ang ginaistoryahan, kung anong plastada, sinuulihi ka text, ka messenger, ka Viber, ka WhatsApp, ka thread, or kung ano lang dira, ka tweet, no? Kung ano sa Instagram, itong mga mos na bla. Galikiti, hindi mo na to mabalikan ang tawag sing gani, ang cellphone kay missing sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Sandig sa pagpangusisa, ginapahayag nga si Lablab kuno adtong babaye nga gintabo ni Christopher sa isa ka convenience store kagamo na tong ulihing adlaw nga nakitaan siya nga buhi. Now, ining si Lablab naman, sandig sa pagpangusisa, di may ano manigali
do may ginaupod-upod man ni nga lalaki. Sa aton sinima kabumbo. Hindi ayhan crime of passion ini. Kag kung sino amo nang isa sa mga dapat tong karon sa ngaton sini kapulisan. Sa aton sini karon yang mga kulturan. Speaking of love, ginlatas ang Bombo News Team ang barangay Bulilaw, Mandurriao. Pinangita naton si Lablab. Nakita bla si Lablab, nakilalaan bla si Lablab, i-check ta si Bombo Jo Marvilla sa iya sining follow-up report. Joms, nakita mo si Lablab? Dako ang palamangkutanon kung sa diin na si Lablab, dari karo Babucham. So ginpadulungan naton personal ang bahin diri sa Barangay Bulilaw, distrito sa Mandurriao. Sa statement diri sa outgoing punong barangay Joy Salpin sa nasambit karon nga lugar, tama kadamo sa Lablab nga naga-exist sa ila si diya nga barangay Pumbutsam. Suno sa ratongdan nagabulig man sila no nagakooperar man usisa diri sa tagsa ka mga zona abi sa ila si diya nga lugar kung sa din may ara naga-exist karon nga Lablab kay ang na-mention diri ni Puro Barangay Salpin outgoing barong barangay Pumbutsam ang kuntani may ara sang pangalan lang nga i-feed sa ila nga mo nang mas ginalantaw dira kati madasig no nga matrace kung sino gid man ini si ginatumod karon nga si Lablab no Bumbutsam pero sa pamilya di Manila gani ma-identify kung ano gid ang matutuod nga pangalan ni Lablab. Bumani ang challenge man karon sa mga barangay official sa manasambit karon diya ka barangay kung paano ni ma-determine kag matrace kung sa diin gid man kag kung sino gid man ang ginanamin nga alias Lablab nga isa na sa ginalantaw diri nga makabulig man posible no sa sining investigation sang otoridad sa kamatayon ni Cabalquinto diri sa karon Bumbutsam suno sa kay outgoing po ng barangay Salpin Bumbutsam gin-inform niya na to ang mga malapit sa iyang mga kakilala yung sa mga apelido ni kay may ari di sa social media man niya gin-check dere pero di pa ni sure kung amo gid man si alias Lablab diri karo Bumbutsam kay sa profile post sa Facebook account ni Cabalquinto may mga nakita nga may upod nga babae nga picture pero di pa ba ni sure ha nga sagid man ni si alias Lablab dari karo Bumbutsam so mo maning ginapulot nangko to basi kon ma-identify man sa mapumuluyo nga ti makabulig man giding nasambit karon diya nga information nga matrace kon ini bala matuod amo gid man ining si alias Lablab. So no, sa natungdan, nag-try sa dati pagpabangko sa pamuluyo. Pero ang iban hindi gid ma-determine. Ang na-mention ng dinikap, nga may best nga doon nag-sink-in, doon nag-flashback kuno sa iya sila kapabinsaron, nga nakita yan na, ang ining picture karon ang sa may social media sa galing hindi yan lang ma-determine kung sa din nga portion sang lugar sa ila si sa may barangay Bulilaw amo na ang isa sa challenge man diri karon sa ton sa nga otoridad kung paano ni ma-trace up ang ining pag-usoy karon kag pag sunod kung bala sino kag kun diin gid man dapit karon si alias Lablab nga mo man nagpahayag din sa pamilya nga siya lang pangitaon kung madula ining si Cabalquinto diri sa karon Bumbutsam. Ari bala na ipabati ta ang pahayag ni outgoing punong barangay Joy Salpin. So far, sa pagpamangkot namon, daw hindi ginamon matrace sabi kung sino na siya si Lablab kay hayo lang na kag kun maminsaron naton diri sa barangay Bulilaw sa kadamo sang pumuloyo damo man ngalan nga Lablab amo na nga nabudlayan kita mag-trace kay wala sang insakto nga apelyado kag matutuod nga ngalan. So bali gintawgan nyo man ang nagagawa ko ron nga mga apelyido nga posible makonek sa iya?
So gintawgan ko ang mga family name nga amo na bali 3 katawo ang akong gintawgan, hindi man sila familiar sa amo na nga ngalan kag apelyido mismo. So, do ko damo kalablab sinyo din, no? Kadamo siya kay magluwas nga damo kami population nga mga residente gid. Damo pagid borders, that's why nga daw hindi gid namon mapamiliarize ang tanan nga mga pumuloyo sang barangay Bulilaw. Pero ginpakita sa ibong itsura kap pamilyar mo ang babae. Nagagi-agi sa pananaw ko nga daw nakita ko na pero daw hindi ko matrace kung din gid siya nga suna o kung sityo kay ti kalapat gid abi sir. Kaya hindi ko mabalaan kung border siya o residente gid siya diri. Kay bangod gani nga wala sang insakto nga ngalan. So area ti verification malani hindi man hambang ti sagid ni ang ginatumod naton at least nga may hint tablang may idea nga alias lablab sa Bulilaw kag mo nag-try man ka pa mangita. Oo sir, sa subong nga matamat lang kami pamangkot-mangkot. Upod man siyang newly elected nga barangay captain, si Jean Puhol, bilang residente man diri sa Bulilaw, mangkot-mangkot lang kami kung basi pa lang nga makabulig kami sa inyo nga matrace naton. Kag basi makaano man makabulig gid ako sa pagsolbar sa ding kaso kap. Oo sir, kaya mo malang nakatuyuan naton nga makabulig kita sa pamilya para masolbar man ang ilang problema. Sige. Si outgoing po ng barangay, Joy Salpin, Adri Caro Bobocham. So, at least para sila nga patinguan man nga mapangita ini sa lugar nga basi amo maning makabulig karon. Hatag panlugang information kag kun makapa-investigate man dugang diri ang abahin diri karon sang otoridad Bobocham. Kay ang anaplastado kay na gin pamangkot ato sa barangay kay ang sa profile Facebook abi ni Christopher Cabalpin Bobocham Cabalquinto ay ning sabit karon nga biktima kay may mga Facebook accounts sa hindi lang isa do sobra duwa. Tapos sa pag-check naton diri may ari nga ang nidudugan na do 2014 pa gani 2015 ning latest sa nga mga Facebook post. Amo naging check naton to kung familiar bala to ang mga barangay official to sa isa to kaupod ditong babaye nga basi man isa man sa sa makahatag mandugang information pero digid ko do di gito nila ma-familiarize ang ining itsura ya sang sining babayi karon nga basi makahatag man adugan diri karon nga information. So at least nga naka check kita diri sa barangay Bulilaw, Bobocham mas mayo tikon ang otoridad pagid maka coordinate man kay may although nga damo sang lablab pero tikon tinguan gid siguro nga may isa ni basi makaano man basi makabulig pandugang Director Bobocham. Okay. Sa sining nga nasambit karon nga pagpangusisa. All right. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imong sining follow-up report. Bauti tod kalapad sang Bulilaw Mandurriao, barangay Bulilaw Mandurriao kag mapropinot pero damo naga-suggest just like sa ginambal bago lang ni Bombo Jomar tipunon tanan nga lablab no? Kag papangitaon to sa tiina siguro kung willing to cooperate ba lang voluntarily pwede. Pero hindi mo man niya siling iya nga mamanduan lang ang mga tawo nga tipunon mo sila kag i-identify kung siya na si lablab kay makalapas ka man sang ila sining atawahanon nga kinamatarong. Now, may isa pa gid. May isa pa gid ko nga nadumduman kay sa statement sang magulang. No? Nagkanto ining ex-girlfriend sa punerarya kung sa dienti ara dito ang nabilin nga parte sang lawas kay misig ang ulo sa gyapon ni alias or ni Christopher Cabalquinto. As per information, ang ex-girlfriend ara dito agod nga magbulig
identify sa bangkay sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kagati do dito na Bumoronel kag ginambalya nga amuna nga kun uli nga makita or kung hindi makita si Lablab ang sukton, no? So tama ka interesante ni kay ang duha ka babayi sa kabuhi ni Christopher Cabalquinto, no? Sa mga ginalantaw naton sa Facebook post or whatsoever dire mga information man nga naton sininawyatan sandig sa pagpangusisa ta do tagsa sini nila ang may kaugalingon naman siniyang kaupod sa pagpangabuhi, no? Sa aton sini makuturan or base kung may iban pagin sini nga babaye si Christopher Cabalquinto kahit hindi man malipod manigar sa aton sini nga mga kabombo, may maniwang lang siya pero may dating gin man bumbo mele, no? Sa aton sini matag palamate pakita ta sila picture ni Christopher Cabalquinto bla, no? Laoy nga bata pero may dating ang iyang daan nga pangitsurahon do Mexican American, no? Do may pagka Mexicano ti do maigo man siya sa matawag naton nga medyo do tisuyon man oh. Sa aton sila mga kabumbo. So, do hindi man siya mabudlayan, abi, nga makapangita sang babae or mahulog ang buot sang isa ka babae siya. Kaya ti may datingan man no? Sa aton sila mga kabumbo. O, araya sila nga picture ni Christopher Cabalquinto, no? Grabe. Oh, ako niya may mga datingan lang kay Bujumar ya 6 appeal pagid ya. Anyway, interesado katama sa sinikaron iya nga sitwasyon, no? Namin ko nga interesado kay ti sa aton sini nga mga kabombo daw may ara sang mga pagpatalang para nga ti pabangod nga engage sa illegal nga droga, but hindi naman mas discount ang illegal nga droga kay may mga recoveries gani dito, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. May mensahe man, may pandaman, may mensahe nga luyang ipabot sa mga nagaplano mag-engage sa illegal nga droga. Pero on the other hand, sa aton sini nga mga tagpalamati, kung lang tawon naton, amo niyang tutuod nga relationship status, it's complicated. Oh? Complicated in the sense nga, may miga-miga ka tapos may ginaupod man or may bana naman abi. No? Sa piyak ni may miga-miga ka tapos may live-in partner man to. Oh. Or may, base may miga, pagin siyang amiga, yung steady pulsos lang aduwa. Pero one thing is for sure, pananglitan nga may makabalo sa magtimbang nga partido nga may kasubong sining illicit affair, tigpo gid Bombo Omel. Siyempre, matandog ang pagkalalaki sa isak lalaki, mag-amusin ang plastada. Maibwal na siya, maakig siya. Kag hindi malayo nga ang mga unimaginable nga mga butang ang sarang niya nga mahimo sa aton sini mga kabumbo. So, ginalantaw naton crime of passion, it's either nga love triangle, kag siyempre way ta ginadula sa gyapon ang kaangtanan sa illegal drugs bangod gani sa mga recoveries. Dako man nga pagpangangkat karon sa aton sini mga kapulisan sa paghusisa kag pagpadalom sa sining kaso iya nga pagpatay sa kay Christopher Cabalquinto. Pagbalik ta kasugpon sa gyapon sining balita, ICPO ginkonfirmar nila nga si Christopher Cabalquinto ni kag may statement man diri ang Commission on Human Rights. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdum. Oras na
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tigmata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining nga weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng Saint Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein
Ganang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit ng kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o Iloilo, Philippine Standard Time, impunto las 2, may winner kita. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Congratulations sa mga taga-barangay Trapiche Uton. Hindi man tanan ka mo ng daog pero isama lang na ang nagadaog sa inyo, no? Sa aton sin mga pero taga Trapiche Uton ang winner naton. Congratulations gid sa taga Trapiche Uton nga ang edad niya 62 anyos. 62 anyos, iya sini nga proof of purchase R Florete coupon. R Florete coupon iya sini nga proof of purchase. Congratulations sa kay Jocelyn Gutierrez. Jocelyn Gutierrez sa Barangay Trapiche Uton, may proof of purchase nga R Florete coupon. 62 anyos ang edad, ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 1 minuto na kaligad sa takna sininga alas 2. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sang imo sininga premyo. Nagahulat diri 500 pesos cash kag 700 pesos ka valor sang gift pack. Nagahulat na dire ang imo sininga premyo Jocelyn Gutierrez sa Barangay Trapiche Uton, 62 anyos. Iya sininga proof of purchase sa R Florete coupon. Ang aton sininga daily draw ang gintambugan ni Ma'am Gemma Tabiano aton sininga FDA representative. Alang-alang na ginakon sining tiyempo. Anyway, bantayan ang iban pagid sini kay ongoing man ang pagpangusisa karon sa Bombo News team sa pag-provide sa inyo sang dugang sini iyang mga information na tuhoy sa pagkaron ang latest investigation is that gin-identify sang pamilya, gin-confirm sang kapulisan diri sa pagplastar naton sa Bombo Radio Iloilo. Ang posible nga ang gulo is crime of passion, no? Love triangle kag sa gyapon ti kang tanan sa illegal drugs. So si saon ni dugang mag-gather ang aton sinima Bombo reporters sang dugang sinima informasyon kay plastar naton sa masunod sining News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program kapo naman sa kay Tita Regine. Is Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang mananaya sining hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining nga weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life.
Plus Wala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbas sulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully.
Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone
emergency light kagiban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayang hapon sa internet mga kabombo. Welcome sa Tuesday edition. Sang kahapon lamang program, ini si Tita Regine sa aton nga Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share. We're getting closer to Christmas Day. 48 days to go na lang. Kag Pasko na. Welcome mga kabombo sa today's edition sang kahapon lamang program. Beautiful Tuesday, the 7th of November. And inisi, Tita Regine, nag-abi-abi na, nag-welcome na sa inyo tanan, sa mga busog na dira. Congratulations! Sa mga hindi pa busog, take the time, enjoy your food. Now, pwede na, and maybe later, pwede man. And ang akong gid nga prayer, kabay, no? There is food to take para sa tanan-tanan. Kumusta na kamo? Kumusta naman ang inyo nga mga buhay-buhay? Kumusta ang love life? And kumusta ang preparasyon for Christmas? Kumusta savings tada? Do medyo ga puka-puka na. Good afternoon sa inyo again mga kabombo, and ang inyo nga mga istorya kung ready naman nina, ginakumusta ko man, pwede na nga ma-email. Sure, sige, i-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man kung ginsulat ninyo, ipadala na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let me just say good afternoon and call the attention at the same time ni Inday sa Barotac Nuevo. Ang aton nga winner ang ginlawag last Saturday. Well, Inday, ang imo pala nga numero nga ginbilin diri sa akon. Ginatawgan ko. Kapilagid ka beses. Nagaring man siya pero wala ginasabat. Anyari? Liog ko check ha. Tapos may gin-text ko dira sa imo kung pwede ako katawag sa imo. So I just hope nga you're going to make yourself available. Siguro after sa sining program ko this afternoon, magatawag naman ako liwat sa imo para nga makaistoryahan kita. Mapreparar naton ang imo nga interview this coming Saturday. Sige. For the meantime, sit back, relax, enjoy lang mga kabombo and keep on smiling. Ani na nga nga ambahanan para sa inyo pang welcome ko from Lindy Katikista. Break! Mayong hapon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang
napapagod na ako sa'yo, makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, oh. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Give me a break. Sa mga nagpaugtas na especially. May kapaugtas sa inyo, abi break anay sa mga nagpaugtas dira. Kalma, kalma. Again, good afternoon, gid, and hello sa inyo tanan. Ready na ako maghatag sa inyo sa aton yung mga istorya nga pagabasahon today. It's a beautiful Tuesday afternoon, the 7th of November. Wow, si Nanay Del ang aton yung first storyteller, letter sender para sa sininga hapon. Si Nanay Del, early pa yan, no? Give love na siya on Christmas Day. Hindi pa Christmas, on before Christmas Day, and then observing already, sharing and giving love. Good job. Nanay Del, ari nang iyang 13th story para sa KLP. Gintapos niya October 28, and now ato nga basahon, My Dearest, in the Regine. All Bombo staff, KLP contributors, and avid listeners, matahom kag marayanaya nga adlaw sa inyo tanan. Inday Reg, dali lang matapos ang bulan sa October,
wala may beautiful or memorable happening sa akong life. Hugali, nadumduman ko, nakapamati ako sa Bombo Analysis Report. Bombo Analysis lang, Nanay Del. Okay. Nanamian, kag naganyat man ako nga magbalay. Pero hindi, Reg, nga daw kalawi, gidhaw. I remembered one time, I met members of Sumakwelan group on my cousin's residence. Gina-encourage ako nila nga mangin isa man sing ilang miyembro. But I politely refused because, hindi, Reg, malayo ang akon nga balay sa ilang venue. Ti, ari ang nasulat ko para gid siguro ini sa KLP. Oops! Nga doon naga-blurred panulo ko. Do I need eyeglasses na? Palambuta lang ako, Lord Anay, December, agod 90 years na. And eyeglasses at 90 inday, no? And so here we go. So wala ka pega eyeglass. Namiin, no? Vision mo yun siguro 2020 pa, no? Nanay Del, keep it up. Tigkiliwi. Sa hiligay noon, buot hambalon, pigado, puraot, tigulutong. Ini masami nagakatabo sa mga lugar nga wala pa sang harvest time. Wala kuhaan sang kulon sumuho ng mga tao. Sa sini nga bulan, harvest season, bag-o lang matapos, apang mabatyagan man gihapon. Ang kulang-kulang nga kinahanglanon sa mga tao. Tungod sa mahal nga mga presyo sa mga balaklon. Tigkiliwi. Maayong adlaw sa inyo nga tanan, handom kag dumot ko nga isulat ining sulod sang akong dughan. Agod mahibaluan man ninyo ang nagakatabo sa kabuhi sa mga tao, sobra-sobra ang antos pagpenitensya sang pumuluyo sini nga baryo. Barangay Blanc, kon hingalanan. Diri nagapuyo sa Malinong ining 3 ka gulang-gulang. Si Lolo Mino, Nanay Del, kag Tita Bing ang tawag sa ila. Mga mabuot, wala gamo, wala reklamo, kundi ang ara lang nga grasya, ginapasalamatan sa Ginoo. Bulan sang Hunyo, wala pang Agosto, nagapangbalay na ang tigkiliwi nga ginakulbaan sa mga tao. Halos tanan nagabatsyag sang kapigaduhon, bunga sang wala trabaho ang baryohanon. Dako gid ang epekto sa kabuhi ko. Abaw, wala ko kasalapo like this. And it is true. Yung isa ka hiwa nga bangros, partihon sang husto, agud lamang makaigo sa sining 3. Swerte ka pa na, Nanay Del. Ang iban gani, tagpulo na iya kahiwa ang tulungaon. Anyway, but I do thank the merciful God that I've stored a full packed sack of clean rice. Salamat sa cousin ko, Tita Vlogs, for supplying us monthly. Nagikan sa iya nga dako nga tambobo, inherited kay tatay kag lolo. Tigiliwi. Ginakahangawaan, ginakulbaan, kag ginahandaan man. Apang hindi mapulong. Duna sang panahon nga tag sa katuig gaabot lamang. Gani, be alert, be prepared, be smart enough for this yearly adversity. Though you've got friends so many, but in Tigkiliwi, where are they? Inday, Reg, may I add another food for thought? Laugh, and the world laughs with you. Cry, and you cry alone. Inday, here's the answer to my tigkiliwi. Hamungaya or bugana. Ano nga bula na tuon ining tinaga? Nga sa 365 days in a year, isinggit kung sa diin ikaw nakatupa. Mapalaron ikaw kung nakasapong sa hamungaya, kay wala naglibog imuulo, kag tagipusuon kontento. Nga abala, Disyembre ang maduagon, magansal, masako, magasto, apang ginahandom naton. Oo, nabalaan ko na ang sabat, sining palamangkutanon, kay ang mga Ilonggo, masinadyahon, kag maalwan, bisan nagastuhan. Labaw sa tanan, amo ini ang pinakabantog nga hitabo sa buong mundo, ang pagkatao sang aton mahal nga Ginoo. Hamungaya,
Nagabot man sa kabuhi ko, tungod ang kiting kiliwi, akon ginpasensyahan sang husto. Patience is a virtue. Gani, ginpadyaan ako. And one day, naangkon ko ang hamungaya o bugana na totoo. Thank God. Inday, can I dedicate? Thanks. To Sumakwelan members, good day to all. Advanced Merry Christmas, all my cousins, friends, Bro, Nick, Leda, Nenit, and all attending sang masahe kag therapy cared by young therapist brothers. Denmark and Daniel, good day to all. Ni Aids, belated birthday last October 25th with all cousins. Ni Olive, Tita Vlogs, and school teachers. We enjoy the party. Thanks. God bless. New and old catechists of Parish of St. Isidore, Zaraga. Brothers and sisters in DepEd, to Ma'am Honey, to dearest Ma'am Amparing, sisters Cynthia, Eve, Daisy, Lina, thanks for your special visit celebrating Tita Bing's 86th birthday. God bless. Thanks to Student Mom for remembering Nanay Del. Student Mom, my dear, if time permits us to be together, my first special request is to please play your favorite piano piece. We love to hear it. Thanks. Ba, paresini ka mo, no? Nag-play man ni si Nanay Del sa piano sang iyaman nga paborito nga piece. Kung bataon pa ako, I can share a harmonica solo for all of you. Bao ga harmonica pagin. Greetings to for Miss G, kay Miss Mia sang Binggawan, and sa tanan nga mga brilliant kag talented contributors. Advance Merry Christmas sa inyo tanan. God bless. Congratulations sa tanan nga nagdalaog. And in the Reg, can I share this with all? Thanks. Rules to be happy. Ginsulat niya, October 30, 2023. Number 1, never hate. Correct. Number 2, don't worry. Number 3, live simply. 4th, expect little. 5th, give a lot. 6th, always smile. 7th, best of all, stay in love. My fervent prayers to all, to Idireg and family, keep safe always. God bless. Love you forevermore. Nanay Del sang Zaraga. Inday, pwede ma-read November 6 or 7 or any day of your choice. Thanks forever, Nanay Del. Mga Mary Pagid. Inday Reg, please. My last request. November 7, Tuesday, is Tita Vlog's birthday. Okay. Tita Vlogs, happy birthday. The best gift for her, heartily and lovingly dedicated to our ever dearest love cousin. An acronym, Tita Vlogs on your natal day. T. Today, November 7, your sweet cry, first cry was heard. So alarming that the whole household was surprised that a cute baby girl was born. You first saw light in this beautiful and wonderful world that God gave. In this valley of happiness and tears, our dear parents rejoiced and welcomed this little angel. T. Then, a month later, a name was given. Baptism was done. Welcome to the Christian world. A celebration witnessed by a big clan. A. At college years, spent nursing at Kalibo Aklan in Iloilo City. Nursing school okay for her, but she preferred ang Kalibo Aklan. F. Florencia. Such a pretty name compared to a beautiful flower, be-dimpled and full of smiles. Never can you see her frown, but happy to serve everyone. L. Lots of friends she has. Her best, then I know, is the Poor Clare Monastery of the Holy Family, San Jose de Buenavista de Antique. Sis Marie, an active missionary from Davao City. Also Reverend Father Ray and Reverend Father Lito, who also visited us once. O.
Of the class and family reunions she attended, she had dozens of t-shirts to wear. See? It simply shows how close she is to her former classmates, friends, relatives, and families. G. Generous. Yes, generous in her time, effort, and cash, especially in bereaved moments. S. Super active in extending help or aid about health problems. Being a nurse abroad for 11 long years, thank Lord. Today, she can drive us from New Lucena down to Zaraga for relaxation without traffic gods. We cousins will give her the title Cousin of All Season and Nuestra Señora de Patigayon. Thank the good Lord for granting you such beautiful and admirable trait. Our Tita Vlogs, our beloved cousin, we all love you. Happy, happy birthday. More years to live, more birthdays to celebrate. God bless. We know you are scheduled to celebrate your birthday either in Port Clare or in Davao City with Sis Marie and Father Ray. My regards to them. Thanks, Inday Reg. Thank you so much for reading. Love you so much and God bless. Inday and family from Nanay Del of Zaraga. So Tita Vlogs, happy birthday gid sa imo. Wow, with this wonderful gift. Nga acronym came up by Nanay Del. I'm sure ear to ear gid ang smile mo dira. You are very much loved. Nanay Del, thank you so much also. Baka namin na niya sa kay Nanay Del, no? Don't worry, Nanay Del, ang tigkiriwi, passing stage na. Lilipas din yan. Pero tanan kita, we remain strong amidst this time sang tigkiriwi kay tibal anta malipas malang iniya, no? Kon after sang tigkiriwi, ti abunan siya naman. So kabalo lang kita mag-adjust, no? Kung malapit ng tigkiriwi, save naman kita. During tigkiriwi, medyo higpit-higpitan ang sinturon. After the tigkiriwi, halug-halugan naman. That's just the cycle of life. Anyway, again, salamat gid sa imo, Nanay Del, sang Zaraga. Oras natin, it is now 37 minutes after 2 o'clock. Up next is the story of Lolo Erning. Wow, inspired si Lolo Erning. Ang daming sinishare diri sa KLP. Sa atong yung pagpanumbalik, you're still with Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng gids na pila ka may importante ng mga pahibalo. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo,
Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, Lapaz Batchoy.
Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Pinakita sa ating next story from Lola Erning, Dearest in the Regine. Maayong hapon gid sa imo, sa tanan nga katapo sa Bombo Radio Philippines, kag syempre sa tanan-tanan mga sumalakdag kag mga avid listeners sang programa kahapon lamang. Special mention ko si Lola Amparing para makayuhuman siya, Lolo Dencio, student mom sang Lambunaw, kag sa tanan nga pumalasakop, bag-uman o kundaan. Nami lang gid no, ginapang-greet nila na. Ginapang-greet na ninyo ang inyong mga classmates diri sa KLP. Si Lola Erning Gali, kagusto ko lang i-share, isa ka hitabo sa ako nga kabuhi. Pagsulod gid sang Enero tuig 2011, nakabaton si Mrs. sang isa ka text message gikan sa amon subang nga bata nga ato sa Chongqing, China. Ini nahamtang sa southern part sang China. Sunod sa iya, nagatuyo sila sang iya nga bana nga mabakasyon sila kag magtan-aw sang dinagyang kag mangin kaupod namon sa pagselebrar sang akon ika-70th birthday. That was January 24. Halos kada adlaw nagatext siya. Kag sunod sa iya, may rimalaso nga nagakatabo sa airport sang Chongqing nga hindi nila maintindihan. So natapos lang ang dinagyang inday, wala sila makaabot sa adlaw sang birthday ko. Aga pa ako nagbugtaw, pagkatapos ko sang akon nga Thanksgiving prayer, nagwa na ako sa akon kwarto. I slept alone because my wife was sleeping with our 11 months old granddaughter. My wife, together with our granddaughter, greeted me a happy birthday, and I received 2 kisses from them. Sa diri sini nga bahin inday, may mga hitabo nga daw dili namon maeksplikar. Pet sa 25 sang Enero, nag-report pa si Mrs. sa isa ka private school sa diin siya ang principal. She had already retired from public service. Sa ilang eskwelahan, nagsaka ang iya nga BP. Maayo lang kay on duty ang ilang nga nurse, gani ginatagan siya sang bulong para nga pangkalmante.
Sang pagkagabi, sang amo nga petsa, nagbangon si Mrs. Kaginpukaw ang amon kabulig, kaginsilingan, nga ginagutom siya. Pagbalik sang amon bulig, naabtan niya nga wala sang pangalibutan si Mrs. Kag napilpilan niya ang amon apo. Uy, sumaayo lang kay naumpawan siya. Ugaling, ang hambal niya sa amon kabulig, hindi na siya kakita. Ginpakaon siya sang amon bulig, kag natulugan man siya pagkatapos. Petsa 26, aga pa kami nakabaton sa isa ka text message nga ang iya magulang nga babae, sunod si Mrs. no? So gasunod, napatay na, kagyara pa sa hospital. Naghimo si Mrs. Kag sang mga mag-ulo adlaw na, kaupod sang ila kinagot, nagkadto sila sa hospital para asikasuhon ang bangkay sang ila magulang. Ambot kung anong natabo, apang si Mrs. matapos ang ma-check up sang doktor, gin-admit man. Tinabilin ako sa balay kay ang amon duha ka apo kag kabulig lang ang nabilin. Pagkatapos sina or pagkahapon sina, nag-text sa amon kabulig nga nagapangayo pagid sang isa ka kaupod sa hospital. Sa mga alas 3 sang kaagahon, Petsa 27, nagtawag ang ginpadala ko nga mangin kaupod ni Mrs. sa ospital nga kinahanglan gid ang akon presensya. Pagabot ko sa kwarto, sa diin nahamtang si Mrs., nakita ko ang pila ka tawo nga nagabulig resuscitate sa iya. Kinabalan ako sang head nurse kung anong natabo. Sangkaptan ko ang kamot ni Mrs., nakita ko nga iya tudlo maitom na. Ginabalan ko ang mga hospital personnels nga untatan na ang ila ginahimo. Nagsudod ang chaplain and together we prayed, "The Lord is my shepherd." Sang hapon sina nga adlaw, suno sa amon kabulig, nakasugilanon pa siya sa amon agot, kag nagsiling pagani sa iya nga magpaayo kada kay mapauli ako. Sa pihak nga bahin, amo ini ang mga hitabo sa amon subang. Sige ang balik-balik nila sa airport. Apang kuno, nadula ang ilangalan. Kuno, wala na lugar para sa ila. Sang Petsa 27, sang pagbalik nila sa airport, amo man gihapon ang natabo. Gani, naghilibion siya, kag nagsiling, nga mami, hindi mo ko papulion how. Wala lang madugay, gin-approach siya sang isa ka airport attendant kag hambalan nga may lugar na para sa ila. Nagabot si Subang kag ang bana niya, Petsa 28 na sang hapon. Gani ila na abdan sang pagkadto namon sa funeral home ang duha ka lungon. Ang iya ni Mamiya kag ang iya sang iya magulang, balitita niya. May they rest in eternal peace, together with all our departed brethren. Thank you very much, Inday, Regine, and God bless. Ang sa gihapon, Lola Ernie. I would like to share this with everyone who likes to hear something of value. Taken any from the collection of my late wife during her session of mentoring the mentor in the division of Iloilo City. Pass the biscuit. When I was a kid, my mom liked to make breakfast, food for dinner, every now and then. I remember one night in particular when she had made breakfast after a long, hard day at work. On that evening, so long ago, my mom placed a plate of eggs, sausage, and an extremely burnt biscuits in front of my dad. I remember waiting to see if anyone noticed. Yet, all my dad did was reach for his biscuits, smiled at my mom, and asked me how my day was at school. I don't remember what I told him that night, but I do remember hearing my mom apologize to my dad for burning the biscuits, and I'll never forget what he said. "Honey, I loved burnt biscuits." After that night, I went to kiss Daddy goodnight
and I asked him if he really liked his biscuits burned. Burnt? So he wrapped me in his arm and said, "Your mama put in a long hard day at work today and she's really tired. And besides, a burnt biscuit never hurt anyone. You know, life is full of imperfect things and imperfect people. I am not the best of hardly anything, and I forget birthdays and anniversaries just like anyone else. What I've learned over the years is that learning to accept each other's fault and choosing to celebrate each other's differences is one of the most important keys to creating a healthy, growing, and lasting relationship. So please, pass me a biscuit. And yes, the burnt one will do just fine. And please, pass this all along to someone who has enriched your life. I just did. Life is too short to wake up with regrets. Love the people who treat you right and forget about the ones who don't. Accept people for who they are and not who you would like them to be or who you expect them to be, for they are still your friends no matter what. Enjoy life now. It has an expiration date. Death does not look in awe to any human, be you of royal blood or not. Again, from Lolo Erning. So very true and so very correct, no? We are but just passers by, no? Diri sa kalibutan, and correct. Mga sojourners. Life is too short and we do not know, no? Death is like a thief in the night. We do not know kung saan ini siya maabot, but we have to prepare ourselves to face that time kung sa diin ginatawag na kita sa aton nga Ginoo, and we have to prepare ourselves nga sa aton nga pag-atubangay we would be worthy nga makasulod sa iya nga kingdom. And everything nga gin-share mo diri sa aton, all about burnt biscuits, corrected man, no? Let us be sensitive and at the same time ina balang mangin considerate. Okay? Sa mga tao sa aton nga palibot, especially sa mga tao nga nagapalangga agad sa aton. You are right, nobody is perfect. There is no perfect relationship, even no perfect family. But ang tanan-tanan nga ina, no? Pwede gid nga mapapag-on ang flaw or ang pwede gid yung mga makover kag mapanami sa gihapon ang isa ka relasyon if we allow love to prevail. And of course, ang iban pagid nga pwede naton nga mahimo, be forgiving, be compassionate, and especially be loving sa aton nga mga miyembro sa aton nga pamilya, especially and with all the people around us. We do not know, life is too short. So, better be prepared. Do all good deeds that you can every day of your life. Manang advance deposit naton sa heaven. Lolo Erning, thank you so much, Gid, for this nice and beautiful story. Plus, pa ang imo gin-share diri nga very inspiring story sa amon. Salamat, Gid. 2 minutos bago magabatantak ng alas 10 sa hapon, magabanubalik ang KLP pagkatapos ng Gid sa pila ka may importante ng mga pahibalo. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o Kayo dira nga mga istorya, feel free gid nga email na ina. Now na. Paki-email na kung ready na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Hindi gani kung ginsulat ninyo, isulod na sa sobre and ipalabot na. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Inday, sa Baratak Nuevo, after this program, magatawag ako sa number ha, nga mga ginbilin diri sa aton. Palihog na lang, alert ikaw dira, pag-ring sa iyong phone, sabta na dayon. Thank you so much kids sa inyo tanan, mga bombo, mga kabombo, sa mga suki naton, sa mga KLP lovers naton out there. Buwas naman padayon ang pag-enjoy sa mga istorya sa buhay-buhay ninyo. Kag naton tanan diri sa kahapon lamang program. Madaming salamat. See you tomorrow sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.